Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Pebrero 6 sa tuig 2026. Sa gihapon inimulagan nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, Police Regional Office 6 pag-imbestigahan ang ginaligar nga sospitsado sa motor napping sa distrito sang Haro nga nagasulob sang bayo nga may logo sang PNP. Sa dugang pa nga mga balita, Dinagyang Cup 2026 Game number 2 sa tunga sang Mandurriao District kag City proper na untat sang nag-walk out ang Mandurriao District bangod sa ginaaligar bias nga call sang mga referee. Coach sang Mandurriao District posibleng sanction sang Youth and Sports Development. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pagpangalagad. Organizer sang Dinagyang Kapway sang koordinasyon sa Police Station number 2. Muli madalakuan mga balita, issues kag impormasyon may insentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Standby kay check ba nato ng pinakauli sining lakat sang panahon matapos nga si Bagyo Basyang ang nagabaskog pa 14 ka mga lugar ang yara na karon sa storm signal number 2. Padayon nga nagabaskog si Bagyo Basyang samtang ini ang nagahulag palapit karon sa may Eastern Mindanao. Sa ginapagwa diri nga bulletin sa pag-asa, nasiplatan ang bagyo nga mayara sa 295 kilometro sa nasindangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Nga nagangkon sa kabaskogon sang hangin nga nagalabot sa 65 kilometro por hora kag pagmadlos nga nagalabot sa 80 kilometro sa por hora. Signal number 2 sa Siquijor, southern eastern portion sang Negros Oriental, southern portion sang Cebu, southern portion sang Bohol, Surigao del Norte, lakip na ang Siargao, bukas Grande Island, Surigao del Sur, extreme northern portion sang Davao Oriental, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, northern portion sang Bukidnon, northeastern portion sang Lanao del Norte, northeastern portion sang Misamis Occidental kag Camiguin Island. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, lakip na gani diri ka sa aton sini nga lugar sa may syudad kag probinsya sa Iloilo ang ginpaidaluman sa storm signal number 2. Nagpagwa naman sa red alert status ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa pagpreparar man sa posible halit nga matuga sining ni Bagyo Basyang. Subong adlaw kansilado man ang tanan siniyang klase sa tanan nga level diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo mo man. Inisandig karon niya mabiyan sa balasihan nga pananglitan nga yara sa storm na signal number 2 ang isa ka lugar ang sarang ining mapaiway or kansilahon ang klase. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita nasyonal, nagpakita na sa labing unang kaygayunan si President Bongbong Marcos matapos ang pila kadlaw nga pagpaayo sining bangunman sa iya sining balatian nga ginasufrer. Sa aton sining mga kabumbo, duwa ka mga aktibidad ang iya sining gintambungan. Na unang nakita na siplatan si Presidente Bongbong Marcos sa pag-alunsyar sa Skills Passport Mobile Application and Technical Education and Skills Development Authority dito iya sa may San Juan City. Naglalahog-lahog pagani sa Presidente Bongbong Marcos nga kuntani dala niya ang iya sining kaugalingon nga podium para nga hindi siya mabudlayan kag gintudlo sini ang matas nga height ni Mayor Francis Zamora
Sa speech sang presidente, ginpahig sini nga bintaha ang paggamit sang Test the Skills or ining passport mobile application para nga mapadasig ang pagpalapit sang oportunidad sa mga kultura naton bangod gati all-in-one digital platform na ini. Pinaagi sa nasabitan sining app makita ang mga importante sining impormasyon nga mayara sang tuhoy or natuhoy sa TESDA trainee scholarship opportunity kag subong trabaho kag TESDA accredited training centers lakip na ang mga online training courses. Samtang sa ikaduwa sining aktibidad, ang presidente nagtambong sa Philippine Telco Summit 2026 kung sa din ginatagan sila isang nagakigwa pagtamod ang padayon nga reforma sa gobyerno para nga mapaayo pang broadband connectivity kag serbisyo kag subong man mapadasig ang internet sa bungsod. Madumduman nga gindala sa St. Luke's BGC si President Marcos matapos nga nakabatsyag sang discomfort bangod man siya sining balatian nga diverticulitis sa ton sini karon nga mga kasimanoan. So napamatud-an sang presidente nga maayo na gid man ini siya kag way na sang dapat sini karon nga kabalakan. Lakip paguro ni Bombo Cris no sa iya sining ginabatsyag ang masaming nga pagpanagitlon sang aton sining presidente kung ini siya ang nagahambal. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita naghingyo si former Senador Ramon Bong Revilla nga kuntani ini siya ang sa Ilohon. Now sa aton sining mga kabombo now hingyo ini siya nga naghingyo sa Sandigan Bayan 3rd Division ining motion nga isaylo sa PNP Custodial Center sa Camp Crame alin sa New Quezon City Jail sa Payatas kung sa din ini siya ang sa karon ang preso apang ini siya ang ginbalibaran sa 3rd Division sa Sandigan Bayan. Si Revilla nagapakatubang sa kaso nga malversation may kantanan sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ginbalibaran man sa Sandigan Bayan ang request ang kampo ni Revilla nga motion to quash ukon pagbasura sang charge sheet batok sa anay senador may kantanan sa ginakaulamiran sini nga kaso. Wala man ginsapak sang ining graft court nga ibalik sa Office of the Ombudsman ang kaso para liwat ini nga maimbestigaran. Sa 30 ka pahina nga resolusyon sa Sandigan Bayan gimpagwa kagapon napagkit diri nga ang Quezon City Jail male dormitory sa Payatas Road and female dormitory sa Camp Tomas Caringal sa barangay Sikatuna Village sa Quezon City ang ginparti ni Sir nga presuhan para sa mga tao nga involved sa flood control anomaly. 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 sa linya naton si Ma'am Leonor Silvestre, weather observer sa Pag-asa Iloilo. Ma'am Leonor, si Bombo Cham ini maayong udto. Hi, hello everyone. Good morning. Muna ang ating latest weather update para sa subong nga adlaw sang Biyernes, February 6, 2026. So as of 10 a.m. po ginang aga, ang ginamonitor natin nga si Bagyong Basyang ay isa na lamang ka tropical depression category. Base sa mga available nga data, ang iya sentro ay yara sa may coastal waters of Anda, Bohol. May maximum sustained winds nga 55 km per hour near the center, kag gustiness nga up to 70 km per hour. Ang iya hulag ay pa west-northwestward at 10 km per hour. And then, yara mo kita sa may tropical cycle wind signal number 1, kasi din ang na-under dira ay Guimaras, Iloilo, Capiz, Antique, Aklan, kag Negros Occidental. Kag base sa ating nga track and intensity outlook, si Bagyong Basyang ay posibleng magapalapit or magalandfall sa may Bohol, kag southern portion sa Cebu, kag sa Negros Oriental, and then pagkatahakon niya ang southern portion of Panay Island tomorrow afternoon or evening. And then base man sa ating nga track and intensity outlook, si Bagyong Basyang ay may posibilidad nga mag-remain as tropical depression samtang gina-traverse niya ang Central Visayas ug Negros Island region, and then mag-weaken ini into a low pressure area by tomorrow afternoon or evening. And then diri naman sa Western Visayas mag-experience kata sang rains
with gusty winds tugas ni tropical storm ni tropical depression basyang kag ang aton nga hangin ay nasa strong nga magahalin sa direksyon northeast to north nga magadalasang mabalod nga kadagatan. Forecast temperature natin generally nasa 23 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak ginang alas 6:12 ang aga kag magatunod ini alas 5:55 karon sa hapon. Kag muna ang aton latest weather update halin diri sa may Iloilo Doppler Weather Station. Ako si Leonor Sylvester, madam agad nga salamat. Miss Leonor, Yes, sir. yara pa bala sa gyapon sa signal number 2 ang Iloilo o Iloilo City? Sa dokaran, sir, ang bilog ng Western Visayas ay under sa may tropical second wind signal number 1, sir. Okay, so nagnubo-nubo na kita dire. Yes, sir, kay na si Bagyong Basyang ay nag-weaken into tropical depression category, sir. All right, sige. Miss Leonor, thank you so much. Good afternoon dira sa inyo. Welcome, sir, kag maayong adlaw sa liwat. Very wavit, Leonor Silvestre, ang weather observer sa Pag-asa Iloilo. So, signal number 1 na lang kita diri. Kagalaw man aton nga ti amatamat na nga magabalik sa normal ang tiyempo diri sa bahin karon sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. We'll be having the latest man karon sa latest ng mga datos from Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office and subsubong man sa bahin karon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office also. Sa aton man sini nga mga kabombo tapos later on sa aton sini pa nga pagpangalagad sa aton sini nga ipabombo mo segment mga manunudlo sa Mandurriao National High School ginpabombo sang ginikanan matapos gati kadamo sang ginpang failure sini nga mga estudyante. Sa aton sini makasimanwa anong plastada sinadre istoryanta na karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton 50 minutos na ang nakaligad sa takna sining las 11. Si Zaldico sa aton sining mga kabubog kunti tubtob sa simatinyon way sa gyapon yak balo no balaan lang nila kung sa diin sa Europe may sa din to no pero medyo mapropinot karon sa bahin sa aton sin motoridad no may kantanan bala sa sining red notice. Pero ang Interpol nagpangayo kuno sang dugang information sa National Bureau of Investigation may kantanan sa red notice no para sa kay former Acubicol representative Zaldico no sa aton man sini karon niya nga mga kabumbo. Nagpangayo sang dugang karon nga impormasyon ang International Crime Police Organization or Interpol halin sa National Bureau of Investigation may kantanan sa request sa sining red notice batok sa kay former Acubicol representative Zaldico sa ginpayag ni NBI spokesperson Palmer Malyari nga ang ginahingyo kuno ginpatigayon pinaagi sa Philippine Center on Transnational Crimes. Nahibalawan nga sadtong Nobyembre 23 tuig 2025 ginsumiter sang NBI sa Interpol ang red notice. Ginpayagman ni Malyari nga nagapakig-angot ang ahensya sa talatapan sang ombudsman kag Sandigan Bayan agod nga makapangita pa makatipon sang dugang nga mga impormasyon. Samtang ginpasiguro naman sa National Bureau of Investigation nga padayon nga ginapangita si Ko Sandig sa kay Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya. Ara kuno sa Portugal pero nagagwa nga sa Stockholm naman. May nagagwa man nga ara naman sa Sweden. Sandig sa ginfile nga petisyon sa korte sa damlaglang kung sa diin ginpirmahan niko ang nasambitan karon nga dokumento. Di sa diin ginman bala si former Acubicol representative Zaldico, no? Ara ginman bala siya sa Portugal, no? Ara ginman bala siya sa Stockholm, ara ginman bala siya sa Sweden. Sa dinayan ining makabing naton pugante man o galing kiti sa aton sinima kasimanwa bangon man kiti madalo man ang bulsa sini sarang iya nga makapropanago gamit ang iya sini nga kwarta just like sa sining kay
Charlie atong angla. Apisar nga ti mayara sa nga napulo ka milyon sini ka pesos nga reward money sa makatudlo sa mga whereabouts sa nga negosyante nga ni ti mapinot awot no kung sa kilala pas pa sa ano sa sur nga bahin maawot gid labuton ining nasambitan karon iya nga mga ginapangita sa aton sini mga otoridad bangod gani nga ti may mga kwarta pero ti nakita man diri naton nga aton sini mga law enforcement agency diri iya sa mainsang nga pungsod Pilipinas sa Guayman sini nagauntat sa pagpangita sa sining mga wanted person. Nadumduman ko lang bag-o lang Bumbo Crisilugo no sa aton sini mga kabumbo i-check naman karon kung may mga evacuees sa palibot sa syudad sa nga Iloilo. Kung may mga evacuees Bumbo Chris, ara sila sa evacuation center, di ba? Kung ara ka sa evacuation center, may mga gamit ka muna to. Di ba, Bumbo Chris? Ang mga gamit na to, ulihin na to nakita, kanya-kanya ni sila. Ang iyan ni Mayor Inday Raisa Treñas, ang city government, color blue. Last time to, di ba, may mga tatakto nga uswag. Ang sabay naman ni Congresswoman Jan Baronda, color red. May tatak nga gugba. Bangon karon sa sining Memorandum Circular 2026-006. Ari pa ni balang mga tatak nga ni. Kiti ginabawal nimo sandig sa DILG Memorandum Circular. Sa aton sini nga mga kabumbo, di diri tani makita kuno ka seryoso man sa pagatuman ang aton sini nga mga opisyales sa sini nga Memorandum Circular sa nga DILG. Kay last time sa aton sini nga mga tagpalamati sa nga nagwa ining Memorandum Circular, in fairness sa aton sini mga opisyales, gilayon man ini sila nga nag-adhere. No, gilayon man ini sila nga nagtuman pinagi sa pagpakakas. Sa ila sini iya nga mga laragway sa mga proyekto sa gobyerno. Lakip na gani diri banwa pati ang ginatawag sini nga Happy Fiesta. Sa dalom na ara yun ang ano, ara ang tsura sa nga politiko, tapos Happy Fiesta. From sa dalom ninyo no. Butahan tabi ngalan sa mayor Ninito Tarugtog. Di ba mo Bukres? Happy Fiesta distrito sa 6th district, no? Ang pinakadako nga barangay sa 6th district ang barangay Munay. Ang nag-greet dirati ang ila sini nga mayor nga si Mayor Ninito Tarugtog. Sa aton sini mga kabumbuti hindi na pwede ginapang baklas or ginapang kakas ina or pinang kakas na ina. Now, sa aton sini mga opisyales diri sa syudad sa nga Iloilo, sandigman sa pagsunod sa sining Memorandum Circular. Now, sa aton sini nga mga kabumbo. Tigi na dayaw man aton sini nga aton sini nga mga opisyales diri nga ti gilayon sini nga nagsunod sa mando sa nga DILG. Magluwas sa Happy Fiesta, greetings from Politico A, Politico B, sa aton sini mga kabumbong biyara, panginamong Bukres, di ba? Drive safely. Maghinay sa pagmaneho sang salakyan. Operte, no? Importante siniya mabalanda nila ila sining itsura na. Sa aton sining mga kabombo. Anyway, dugangan tagkaroon mga balita kag impormasyon sa nga pagpalayag sa mumuaray sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Hindi ako ni. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergency. Digitalize. Sigurado. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-6 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating weather update mamaya, ang bagyong Basyang bahagyang humina habang papatawid patungong western seaboard ng ating bansa. Storm surge na tilipong nakataas sa 21 probinsya. 4 naman nasawi at 3 sugatan bunsod nitong bagyong Basyang. Libu-libong katao sa Visayas at Mindanao inilikas. Sa ibang mga balita ho tayo mamaya, ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ipinadala na sa tanggapan ng House Speaker. Si Pangulong Marcos no comment naman sa 2 reklamo laban kay Vice President Sara. Ang kampo naman ni former President Rodrigo Roa Duterte muling humiling sa International Criminal Court ng paglaya ng dating Pangulo kasunod ng lalo pang paglala ng kanyang kalusugan. Abangan sa ating provincial report mamaya, ang Western Visayas isinailalim na sa red alert status dahil sa bagyong Basyang. Samantala dyan sa may bahagi ng Mindanao, 4 naman ang sinasabing nasawi dahil sa bagyo. Abangan din mamaya sa ating international news sa United States, bumuo ng bagong trading block para sa critical minerals kontra China. At sa sports balita mamaya, si Ivica Zubac muli hong maglalaro sa Indiana Pacers. At live nationwide via satellite. Tumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabumabahagya pong humina ang bagyong Basyang at bumalik sa pagiging tropical depression. Namataan ang sentro ho ng bagyo sa baybaying sakop ng Anda dyan sa may probinsya ng Bohol. Taglay ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 55 km per hour at ang pagbugso ay abot ng hanggang sa 70 o 70 km per hour. Sa kasalukuyan ay kumikilos po ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 10 km kada oras. Dahil po sa paghina ng bagyo, inalis na rin ang signal number 2 na dati hong nakataas sa ilang mga lugar. Sa kasalukuyan, tanging signal o tropical cyclone wind signal number 1 na lamang ang nakataas. Dito po sa Luzon, kinabibilangan po ito ng southern portion ng Occidental Mindoro, southern portion ng Oriental Mindoro, Romblon, northern portion ng Palawan, kabilang po dito ang Coyo Islands, ang Cagayan Silio Islands at ang Calamian Islands, kabilang din ang southern portion ng Masbate. Kabilang din po dito ang ilang mga lugar dyan sa may bahagi ng Visayas tulad po ng southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar Province, Guimaras, Iloilo, Capiz, Antique at iba pang mga lugar dyan. Kabilang din po sa may bahagi ng Mindanao area, mga kabombo, tulad po ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, kabilang ang Siargao, Bucas, Grande Islands, Agusan del Norte, Misamis Oriental at mga katabing mga lugar. Samantala, dahil pa rin po sa naturang bagyo, mga kabombo, nagpabanta pa rin po ang matinding pagulan at malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong pong Pebrero 6. Kasabay pa rin po yan ng patuloy hong pagtawid ng bagyo patungo dyan sa may western seaboard. Nakataas, mga kabombo, ang red rainfall warnings ngayon pong araw sa mga probinsya po ng Cebu, Negros Oriental, Bohol, Siquijor, maging dyan sa may Surigao del Norte, Dinagat Islands, Agusan del Norte, Misamis Oriental at Camiguin. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen. Ito hong listahan po ng mga lugar
na nasa ilalim po ng red rainfall warning. Ibig sabihin po ito ay mas mahigit pa sa 200 mm ho ng tubig ulan ang mararanasan na pag-ulan mga kabombo at inaasahan pong magdudulot na malawakang pagbaha sa maraming komunidad. Nakataas naman ang orange rainfall warning sa mga probinsya po ng Palawan, Negros Occidental, ang Southern Leyte Province, ang probinsya ng Antique, Iloilo, Guimaras, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, maging ang Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Bukidnon, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental at maging ang Zamboanga del Norte. Sa mga nabanggit po natin probinsya, nagbabanta ang hanggang sa 200 mm o 100 to 200 mm na pag-ulan, mga kabombo. Siyam na probinsya naman ang inasahan pong makakaranas ng hanggang sa 100 mm ho ng pag-ulan ngayon pong araw na ito. Kinabibilangan ito ng mga probinsya ng Eastern Samar, Aklan, Capiz, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, ang Maguindanao del Norte, Cotabato at maging ang Davao del Sur. Ayon sa State Weather Bureau, posible pong magpapatuloy ito hanggang sa araw ng Linggo kasabayan ng pagtawid ng bagyo o ito hong bagyong Basang sa Visayas landmass patungo sa western seaboard ng Pilipinas. Kaugnay pa niyan mga kabombo, Star Nation, umabot na sa mahigit 8,000 katao ang natukoy na apektado sa pananalasa nitong bagyong Basyang. Ito ay katumbas na 3,622 families mula sa 27 apektadong barangay. Batay sa report na inilabas ng Department of Social Welfare and Development, mahigit 5,800 sa mga apektadong individual ay tumuloy sa mga evacuation centers. Ito ay katumbas ng mahigit 1,700 na mga pamilya. Umabot na rin sa 37 evacuation centers ang binuksan mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pinili naman ang halos 300 katao na pansamantalang makituloy muna sa kanilang mga kaanak habang pinapalipas itong pananalasa ng bagyo. Inaasahang lalo pang tataas ang bilang ng mga apektado at inilikas na individual habang nagpapatuloy ang pananalasa nitong bagyong Basyang. Ayon nga sa Department of Social Welfare and Development, nakahanda ang mahigit 6.7 billion pesos na halaga ng relief resources para sa mga pagtugon ng pamahalaan sa mga kalamidad. Kagabi nga, ika-5 ng Pebrero ay naglandfall itong bagyong Basyang doon sa bahagi ng Surigao del Sur at nagdulot ng matinding pag-ulan at malawakang pagbaha sa maraming mga komunidad, gayon din sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa kaugnay pa rin pong development, mga kabombo, patuloy pa rin pong nagbabanta ang storm surge sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa pagtawid ng bagyong Basang patungo po sa kanlurang baybayin ng Pilipinas. Sa report na nilabas pa rin po ng State Weather Bureau ngayong araw, apektado ng storm surge ang hanggang sa 21 probinsya na kinabibilangan po ng mga sumusunod. Ito ho ay ang Occidental Mindoro, ang Oriental Mindoro, ang probinsya po ng Romblon, Cuyo Islands, ang Antique, Aklan, Capiz, ang probinsya ng Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, ang Cebu, ang Bohol, Southern Leyte, probinsya ng Leyte, Camiguin, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Lanao del Norte, at maging ang Misamis Occidental. Ang mga nabanggit na probinsya, mga kabombo, ay inasahan pong makakaranas ng hanggang sa 2 metrong taas na mga daluyong na posible daw hong aabot hanggang sa mga kabahayan na malapit sa karagatan o direktang nakaharap sa mga dalampasigan. Kaugnay pa niyan mga kabombo, Star Nation, kuha pa tayo ng iba pang mga development. 4 nasawi at 3 sugatan bunsod nga nitong dala ni bagyong Basyang. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Nakapagtala na ng 4 na casualties at 3 sugatan ng Office of Civil Defense. Bunsod pa rin ang patuloy na pananalasa ng bagyong Basyang sa Mindanao at ilang bahagi ng Visayas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, kay Office of Civil Defense spokesperson Johnny Castillo, ang 4 na casualties ay hinihinalang isang mag-anak na binubuo ng 2 menor de edad at ang nanay at tatay nito. Ani Castillo, ang ulat na ito ay mula sa Cagayan de Oro Disaster Risk Reduction and Management Office na siya namang kinumpirma na ang mga biktima ay nasawi bunsod sa landslide sa rehiyon. Ang mga datos naman ito ay hindi pa naitatala sa National Situational Report dahil paliwanag pa ni Castillo, nagpapatuloy pa ang verifikasyon at validation sa pagkakakilanlan ng mga nasawi sa tulong na rin ng Dead and Missing Cluster. Base sa ating ulat na natanggap mula sa OCD Regional Office sa Northern Mindanao, sa Region 10, nakatanggap sila ng ulat mula sa Cagayan de Oro City DRRM Office hinggil nga dito sa merong 4 na kababayan tayong nasawi doon dahil sa landslide. So yung mag-asawa at saka yung 2
bata, no? Ang dalawang anak, we believe, no, isang pamilya ito. Tapos meron pang 3 na injured. So ito ay natanggap ng OCD Regional Office 10 natin na galing sa Cagayan de Oro sa CBRRM. Hindi pa ito nag-reflect doon sa ating national na CTRIP, no? Because this is again for validation and verification pa ng ating management in the dead and missing cluster. Maliban naman dito, halos nasa 130,000 naman ang mga naitalang displaced residents mula sa Mindanao, kung saan halos 30,000 ang mula sa Northern Mindanao, habang higit sa 100,000 naman ang mula sa Caraga Region. Paliwanag ni Castillo, ang datos sa ito ay pawang mula sa mga inisyal na datos pa lamang ng kanilang tanggapan, dahil na rin sa patuloy na pagsasagawa ng assessments sa mga nadaanan ng bagyo, sa tulong na rin ng kanilang Rapid Damage and Needs Assessment Team sa rehiyon. Yung mga displaced residents natin, no? So far kasi hindi pa natin nakukuha yung mga iba-ibang from the other regions, no? Lalo't yung sa Visayas ay binabayo pa lang sila, no? But coming from ito ay magmula muna ito sa Region 10, meron tayong affected population na 30,000. Doon naman sa Caraga, merong naiulat na mahigit 100,000 affected population na, no, ng mga kababayan natin. These are initial data, no, kasi ongoing yung ating pagkuha ng mga reports na ito, plus as I mentioned earlier, no, yung ating mga rapid damage and needs assessment teams, no, have yet to para bumaba, no, dahil may iba ay mga flooded and malakas pa yung pag-ulan, and then ganun din yung ating mga local na government units, no. Some have just initially submitted, no, dahil nga siyempre kasagsagan pa ng bagyo dun sa ilang lugar. Samantala, nakaantabay naman ang Office of Civil Defense at nakataas na rin ang kanilang antas ng alerto upang masiguro na maililikas kaagad ang mga residenteng mangangailangan ng tulong. Siniguro rin ni Castillo na sa kanilang koordinasyon sa iba pang katuwang na ahensya gaya ng Department of Social Welfare and Development, mas magiging mabilis pa ang pagpapadala ng mga tulong sa mga evacuees mula sa mga apektadong rehiyon. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin po mga balita mga kabombo, ukol pa rin po dito sa pananalasan ng bagyong Basyang, lumubo na ho sa mahigit 5,000 katao ang mga natukoy na stranded dahil yan sa masungit na panahong dalahon ng bagyong Basyang, batay sa updated report ng Philippine Coast Guard. Ang mga ito'y mula po sa Northeastern Mindanao, Southwestern Mindanao, Bicol Region, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Central Visayas, Southern Visayas, Western Visayas, Palawan at maging sa Southern Tagalog. Sa mga nabanggit pong rehiyon, ang Central Visayas, mga kabombo, ang nakapagtala ng may pinakamaraming stranded, umabot sa mahigit sa 1,200 katao. Sinundan ito ng Western Visayas na nakapagrehistro ng mahigit sa 1,000 pasahero na stranded. Maliban sa 1,000 kataong stranded, ay hindi rin po makabiyahe ang 129 na vessel at 16 na motor bangka. Umabot na rin sa 1,725 na mga rolling cargo ang stranded sa kasagsagan ng bagyo, habang daan-daang maritime vessels pa rin ang nakikisilong sa iba't ibang pantalan at pinapalipas ang masungit na karagatan. Una hong naglabas ang Philippine Coast Guard ng no-sail policy ilang araw bago pa man naramdaman ang hagupit ng bagong bagyo. Kaugnay pa niyan, pansamantalang itinigil ng Philippine Coast Guard ang ginagawa nitong search and rescue operations sa MV Tricia Christian 3, itong barkong lumubog sa karagatang sakop ng Basilan ilang araw na ang nakalipas. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab, kahapon ipinagpatuloy pa ang operasyon ngunit kinailangang itigil muna ng pansamantala dahil nga sa masungit na lagay ng panahon. Ngayong araw ay kailangan munang manatili sa mga pantalan ng mga ginagamit na barko bilang pagtitiyak sa kaligtasan ng mga ito at ng mga driver, mga Philippine Coast Guard personnel na nagsasagawa ng operasyon. Git ni Captain Cayabyab, kung agad bumuti ang panahon ay pagpapatuloy din ang natigil na operasyon at ang kanilang full deployment sa mga dating ginagamit na asset and divers.
Positibo pa rin ang Coast Guard official na mahahanap ang mga labi kinalaunan. Sa ngayon, mga kabombo, ay hanggang 10 katao pa ang nawawala batay sa orihinal na listahan ng mga nailigtas at ng mga na-recover. Hanggang kagabi ay umabot na sa 45 o 45 na mga katawan ang kumpirmadong na-recover mula sa lumubog na barko, ilang araw na ang nakakalipas. Natunto na rin ng Philippine Coast Guard ang lokasyon ng barko at ito ang isa sa mga pangunahing sisisirin muli ng mga diver kapag bumalik na ang kanilang operasyon. 2 katawan na ang unang naiahon mula sa naturang vessel. Ang mga ito ay naipit umano at kasama ng barko na lumubog sa ilalim ng karagatan. Dako tayo sa ibang mga usapin, mga kabombo. Update ho tayo mula dyan sa may Palasyong Malacanang. Si Pangulong Marcos ikinatuwa na natapos na po ang impeachment complaints laban sa kanya. Pero no comment pa rin doon sa 2 reklamo na nakabinbin para yan kay Vice President Sara Duterte. May live report si Bomboana Lizoberano. Ikinagalak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tuluyang pagbasura sa reklamong impeachment na inihain laban sa kanya. Noong Miyerkules kasi tuluyang pinatay ng House Justice Panel ang reklamo matapos matukoy na ito ay insufficient in substance. Pinuri naman ng Pangulo ang Kamara de Representantes sa maayos na pagtupad nito sa tungkulin. Ayon sa Presidente, hindi siya nababahala sa mga reklamong inihain laban sa kanya dahil wala umanong malinaw at sapat na batayan para siya ay patalsikin sa pwesto. Ibinahagi rin ni Pangulo na personal niyang nabasa ang nilalaman ng reklamo. Sa kasalukuyan, ayon kay Pangulong Marcos, nananatili siyang nakatuon sa pagtatrabaho para sa ikabubuti ng bansa at sa para mapagaan ang buhay ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, ang pagbasura sa mga reklamong impeachment ay magbibigay daan upang makapag-focus ang pamahalaan sa pagpapatupad ng mahalagang programa at proyekto sa ating bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang panayam kanina ang umaga. Doing their job, I'm glad that, of course, I'm glad that now the impeachment complaints against me have been finished. And as the statement that we made earlier, I'm happy it's done and we can get on with our work, because these things are distractions from the things that you're doing. Although I wasn't very worried because I saw the impeachment complaint and I knew that that I would be all right in terms of the impeachment was here. Wala naman. There were no real grounds for the impeachment. Tumanggi namang mabigay ng komento si Pangulong Marcos kaugnay sa 2 reklamong impeachment na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa Pangulo, hindi niya trabaho ang magbigay ng pahayag hinggil sa naturang usapin. Ito ay kasunod ng kumpirmasyon ni House Secretary General Cheloy Garafil na naitransmit na ng kanyang opisina ang 2 impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo sa Office of the Speaker ngayong araw. Sa kabila nito, nagpahayag naman ng kumpiyansa ang Pangulo sa kakayahan ng Kamara na pangasiwaan ang kaso. Anya, tiwala siyang susundin ng mababang kapulungan ang itinakdang proseso at mga probisyon ng konstitusyon sa paghawak ng naturang usapin. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatanong ng Bombo Radio. Kanina po na-transmit na ng House Secretary General ang 2 impeachment complaint laban kay VP Sara. Ano po yung reaction niyo po dito? No reaction. Hindi ko trabaho yan. Trabaho ng House. Kaya mo sila magtrabaho. I'm sure they will handle it properly. So let's let them do their jobs. Thank you, Mr. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ipinagmalaki naman ni Pangulong Marcos na nagsimula nang maramdaman ang epekto ng pondo mula sa 2026 General Appropriations Act, lalo na sa sektor ng kalusugan. Ayon sa Pangulo, inaasahang dadami ang mga mag-aaral sa larangan ng agham at healthcare upang matugunan ang kakulangan ng mga doktor, nurse at iba pang healthcare workers sa bansa. Anya, ang pagdaragdag ng mga profesional na sa kalusugan ay makakatulong sa mas maayos at mas epektibong pagbibigay serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ready to feel the effects of the appropriations that are coming out of the 2026 GAA. Kaya it's a very happy day because we ground broke for
the all the sciences that are necessary for the healthcare sector. At dadami ang mga estudyante, alam naman natin na ang Pilipinas kulang ang ating mga doktor, ating mga nurse, ating mga medtech, lahat ng mga healthcare workers at patadagdagan sila at para mas magiging mas maganda ang ating pagbigay ng serbisyo sa kalusugan para sa ating mga mamamayan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa sa usapin ng impeachment, formal nang naipadala ng House Secretary General na si Cheloy Villacaria Garafil sa Office of Speaker, House Speaker Faustino Bojidi III, ang dalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos ang verifikasyon ng mga reklamo at kanilang mga endorsement. Ang unang reklamo ay inihain ng Makabayan Coalition at inendorso ng mga mambabatas mula sa ACT Teachers, Gabriela at Kabataan Party List kasama ang ilang kasalukuyan at dating progresibong leader. Ang ikalawang reklamo naman ay inendorso ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima at Akbayan Representative Percy Sindanya na suportado ng mga personalidad mula sa civil society at progresibong organisasyon. Ayon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, maaari itong maisama sa order of business ng plenaryo sa lalong madaling panahon, posible sa Pebrero 9. Gayunman, maaari pa ring direktang i-endorso ng hindi bababa sa 1/3 ng mga miyembro ng Kamara itong articles of impeachment sa Senado hanggat wala pang formal na referral sa House Committee on Justice. Kaugnay pa niyan mga kabombo, inihayag ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na posibleng ma-impeach muli si Vice President Sara Duterte sa House of Representatives sa araw na Lunes, Pebrero 9. Matapos maipasa ng House Secretary General na si Garafil ang dalawang verified impeachment complaints sa tanggapan ni Speaker Faustino Bojidi III noong Pebrero 5. Ayon kay Representative Ridon, inaasahang maisasama ang mareklamo sa order of business ng plenaryo para aksyonan sa Pebrero 9. Maari pa rin umanong i-endorso ng 1/3 ng mga miyembro ng Kamara ang articles of impeachment diretso sa Senado kung hindi pa na i-refer sa House Committee on Justice. Si Vice President Sara Duterte ay naging kauna-unahang opisyal sa Pilipinas na na-impeach noong Pebrero 5 taong 2025. Ngunit idineklara ng Supreme Court na technically defective ang naunang reklamo kaya hindi pa naganap itong impeachment trial. Ang bagong reklamo ay may kinalaman sa umano'y misuse ng 612.5 million pesos na confidential funds mula yan sa Office of the Vice President at Department of Education. Kung hindi mapabilis sa 1/3 ng House members, maaaring i-refer ng Committee on Rules sa Committee on Justice bago ito isulong ang impeachment sa plenaryo at Senado. Sa ibang mga development po tayo mga kabombo, muli pong nanawagan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court para sa kanyang agarang paglaya mula sa detention. Iginit na ang umano'y paglala ng kanyang pisikal at mental na kalagayan ay nag-aali sa anumang panganib na siya ay tumakas o makialam sa kanyang kaso. Sa apelang inihain po noong Pebrero 5 ng counsel na si Nicholas Kaufman, iniling na baligtarin ang desisyon ng Pretrial Chamber 1 na panatilihin sa kustodiya si Duterte. Ayon sa depensa mga kabombo, base po sa isang medical report ng mga eksperto sa neurology, may seryosong cognitive impairment at mahina na rin umano ang pisikal na kalagayan ng dating Pangulo ng Pilipinas. Git ng defense panel, hindi na kayang magplano o magsagawa itong si dating Pangulong Duterte ng anumang komplikadong hakbang, kabilang ang pagtakas o panghihimasok sa mga testigo. Inakusahan din nila ang korte ng hindi patas na pagbasura sa kanilang medical evidence habang tinanggap naman ang ulat ng court-appointed panel hinggil sa kanyang kakayahang humarap sa paglilitis. Nasa kustodiya ng International Court si dating Pangulong Duterte mula pa noong Marso 12 ng nakalipas na taon at agad dumalong na ospital pagdating sa detention center. Sa ngayon pa ay hinihiling ng defense panel sa appeals chamber ang kanyang pansamantalang paglaya sa isang state party na handang tumanggap sa kanya at magpatupad ng mahigpit na kondisyon upang matiyak ang kanyang pagharap sa paglilitis. Samantala nanindigan naman sa Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi pugante si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa isang panayam, nilinaw ng kalihim na wala pang opisyal na kopya ng warrant of arrest laban kay Senator de la Rosa. Walaan niyang hawak na kopya ng warrant ang Department of Foreign Affairs, Department of Interior and Local Government at ang Palasyo Malacanang.
Sa kabila nito, alam aniya ng nasabing ahensya ang kinaroroonan ng senador na dati ring nagsilbi bilang hepe ng Philippine National Police. Ayon kay Secretary Remulla, sa kasalukuyan ay nasa Davao itong mambabatas habang abandonado na rin ang isa niyang tahanan doon sa Cavite. Ibinunyag din ang kalihim na tinangkanan niyang makipag-ugnayan sa kampo ni Senator De La Rosa upang sabihing walang kopya ang gobyerno ng International Criminal Court warrant laban sa kanya. Ito na ang ika-4 na buwang hindi lumalabas sa publiko si Senator De La Rosa mula noong ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mayroon ng warrant na inilabas ang International Court laban sa kanya. Sa kabila nito, hindi pa rin inaalis ni Secretary Remulla ang posibilidad na mayroon ngang warrant of arrest laban sa senador na nagmula o hawak na ng International Criminal Court. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, hinalok umano ni US President Donald Trump si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isama ang Pilipinas sa Board of Peace ayon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Romualdez. Sinabi Romualdez itong Pebrero 5 na nagpadala ang White House ng personal na liham nitong si Trump kay Pangulong Marcos para sa imbitasyon. Ang Board of Peace mga kabombo na inilunsad noong huling bahagi po ng Enero ay may hindi bababa sa 26 na founding member states at unang nakatuon sa peace efforts kaugnay ng Israel-Gaza conflict. Gayunpaman nilinaw ni Romualdez na bagaman may requirement na $1 billion na kontribusyon ng mga founding member, bukas lamang ang Pilipinas sa non-monetary support, gaya ho ng pagbibigay ng human resources. Sa bahagi itong mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team. Itong oath-taking at roll signing ceremony sa mga bagong abogado isinagawa ngayong araw. May mga report si Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Joy, Bombo Genesis, isigawa ngayong araw ng Katastasang Cuba ang panunumpa at roll signing ceremony ng mga bagong abogado. Sa seremonya, higit 5,000 nanumpa bilang mga bagong abogado at lingkod ng saligang batas. Pasulan na ginanapan ng tropos drama at ambak ng Korte Suprema sa Philippine Arena, Lalawigan ng Bulacan. Alinsunod ang panunumpa at pagdagda naman ito para maging bahagi ng Philippine Bar sa matagumpay na pagkakapasya ng 5,572 bar examinees nitong nakaraang 2025. Magunit ang naturang bilang ng mga pasado ay mula sa higit ng 11 nakakakumpleto o examinees noong buwan ng Setyembre sa taong 2025. Patumbas ito ng halos kalahati ng kabuuan sa passing rate na 48.8% ng mga bar passers sa naganap na bar examinations. Sa pahayag naman ni Associate Justice Ami Lazaro Javier, ang chairperson ng 2025 bar examinations, ibinahagi nitong 22 sa mga nakapasa ang bigong makadalo ng pisikal ngayong araw. Ayun na niyan, ating pahagyan ang kanya naging mensahe. The reason we are all gathered here today at the Philippine Arena, the 5,572 successful examinees of the 2025 bar examinations. There are 22 others who could not make it today. The very, very important persons in your lives, their families, your friends, your loved ones, and your significant others. Dagdag pa niya. Sa kauna-unahang pagkakataon ay pinahintulutan na makasama o makatabi sa upuan ng manunumpa o inductees ang kanilang mahal sa buhay. Ayon kay Barmam Associate Justice Lazaro Javier, ngayon lamang ito nangyari kung kaya't kinakailangan nilang isagawa ang seremonya sa isa sa mga pinakamalaking venue o arena. Muli si Associate Justice Ami Lazaro Javier, ang chairperson ng 2025 bar examinations. As it is, if not more, of these people with you today. You know, today is a historical day. It is the first time in the history of oath-taking ceremonies that the inductees and their families, friends and loved ones were allowed to sit beside each other, all together in one venue. And the very reason we had to book
the biggest venue ever, the Philippine Arena, for your oath-taking ceremony today. This was the idea of our beloved Chief Justice Alexander Jesmundo. Habang sa panunumpa ng mga bagong abogado, kanyang binigyang pagkilala ang mga ito at masayang binati sa kanilang pagdalo ngayong araw. Mensahe niya na kung nais nila maging mabuting abogado, nararapat lamang na itakwil ang ideya na espesyal ang kanilang ang pagiging abogado o hinimok na ang kababaang loob. Muli si Associate Justice Amila Zarabier, ang chairperson ng 2025 Bar Examinations. Interpret and implement it. It will only be as good as the people that fight for it and die for it. So, if we want to be good lawyers, let us always choose to be good. Let us always be good. We must reject the idea that our newly acquired title has made us special. Lawyers are not special. To borrow the words of Justice Rosario, as servants of the law, you must keep your feet firmly planted on the ground. For it is then that you will get to enjoy the profession more and appreciate the legal system better and find your work more rewarding. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa ilan pang mga usapin, mga kabombo, bahagya pong nadagdagan ng bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa pagtatapos ng taong 2025 kumpara noong buwan ng Nobyembre, bate po sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Sa inilabas na labor force survey ng ahensya, iniulat po ni National Statistician Claire Dennis Mapa na pumalo sa 49.43 million ang bilang ng mga unemployed na mga Pinoy hanggang nitong Disyembre ng taong nakalipas. Katumbas ito ng mahigit sa 95% employment rate sa buong bansa, mas mataas ang naturang bilang kumpara sa 49.26 million na naitala noong November, bagamat kapansin-pansin mas mababa ito sa 50.19 million na employment figure noong December 2024. Samantala, nanatili naman sa 2.26 million ang bilang ng mga Pinoy na wala pong trabaho o yung mga tinatawag natin na mga unemployed. Sa karagdagan pa rin po mga development, tinanggihan na po ng Sandigan Bayan ang hiling ni dating Senator Bong Revilla Jr. na ma-detain sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame dahil po ang naturang pasilidad ay para lamang po sa pansamantalang pagsasakustudiya. Sa resolusyon na may petsang Pebrero 5, ibinasura rin ng Korte ang ibang motion ni dating Senator Revilla. Kabilang po dito ang kahilingan para sa reinvestigation, pagbasura ng kanyang kaso at pagpapaliban ng pag-issue ng arrest warrant. Iginiit ni Revilla na may compelling security considerations ang kanyang kahilingan, ngunit sinabi ng Korte na wala itong sapat na batayan. Ayon pa sa Sandigan Bayan, kapag may inilabas ng commitment order, dapat agad na dalhin ng akusado sa kulungan na itinakda ho ng Korte. Batay ho doon sa inilabas na resolusyon, si dating Senator Revilla ay pansamantalang ikulong sa Quezon City Jail, male dormitory sa Payatas habang nililitis ang kanyang kaso matapos siyang voluntaryong sumuko noong Enero 19. Tinanggihan din po ng Korte ang mga mosyon ng kanyang kapwa-akusado na si Juanito Coronel Mendoza. Gayon din ang hiwalay na kahilingan ni Emelita Capistrano Huwat na manatili po sa kustudiya ng Bulacan Police Provincial Office. Samantala, lumagda naman ang Pilipinas at Sweden sa isang grant agreement para bumuo ng national bus standards na layong gawing mas ligtas, maaasahan at inklusibo ang pampublikong transportasyon. Pupunduhan ng Swede Fund ang pagbuo ng technical at performance standards para sa public utility buses, kabilang ang mga minibus na pinagsasama ang international best practices at mga lokal na pangangailangan. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, makatutulong ang proyekto upang mas mapabilis ang biyahe at mabawasan ang traffic. Sinabi naman ng Swedish Ambassador na si Anna Ferry na layo nitong pagandahin ang araw-araw na mobility ng mga Pilipinong commuter. Susuportahan din ng grant ang public transport
Transport Modernization Program ng Department of Transportation at mga pamantayan sa kaligtasan, accessibility at environmental performance. Dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan, mga kabombo Sir Nation. Si Senate President Vicente Soto III naniniwala pong walang dahilan para magkaroon ng pagpapalit ng liderato dyan sa may mataas na kapulungan. May update dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na wala siyang nakikitang dahilan upang magkaroon ng pagpapalit ng liderato sa Senado at iginiit na maayos niyang ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang pinuno ng mataas na kapulungan. Sa pagharap ni Soto sa media ngayong araw, binigyang diin niya na wala siyang nakikitang seryosong problema o reklamo mula sa hanay ng mayorya kaugnay ng kanyang pamumuno. Giit ng Senate President, agad nilang pinag-uusapan o tinutugunan ang anumang isyu sa loob ng kanilang hanay. Pinabulaanan din ni Soto ang aligasyong may mga senador, partikular na mula sa minority bloc, na umano'y nagrereklamo ng hindi pantay na pagtatrato sa Senado. Kaugnay nito, nilinaw ni Soto na wala ring problema sa kanyang pamumuno ang mga senador sa minority bloc. Ayon sa kanya, ang ugat ng mga usap-usapang tungkol sa pagpapalit ng liderato ay maaaring nagmula sa kumalat na hindi pa opisyal at partial report ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga umano'y maanumalya sa flood control projects. Kaugnay niyang pakinggan natin na naging pahayag ni Senator Vicente Tito Soto III. Ako nakikita ang dahilan para magpalit ng leadership kasi ang tanong dapat doon, may atraso ba ako? Ano ba ang hindi nagawa ng current Senate President na hindi nila na kulang sa tingin nila? Ano ba ang ginawa ng Senate President, incumbent Senate President na nakasama sa kanila? Or may pagkakamali or pagkakasala na nagawa? Ano ba? Kung wala, alam mo na, ibang mga dahilan, di ba? Sa minority, maaaring baka hindi sila natutuwa na baka akala nila hindi pantay-pantay ang trato sa Senado. Yun lang ang nakikita ko. Pero pantay-pantay, definitely. Maliwanag yung sinabing walang problema sa akin. Maliwanag yun. Ang nabanggit is bakit ganun ang trato nung report, Blue Ribbon report na hindi pa naman final or hindi pa official. Samantala, Bombo Genesis Bombo Jai, matatandaan naman na umalingaw ang usap-usapang umano'y may power sharing agreement sa pagitan ni Soto at Senator Loren Legarda. Ito ay matapos umanong tanggihan ng senadora ang alok ng ilang senador mula sa minority na siya ang gagawing kauna-unahang babaeng Senate President. Nilinaw ito ni Soto at iginiit na walang aktwal na pag-uusap na naganap hinggil sa naturang power sharing. Ayon sa kanya, biro-biroan lamang umano ang lumabas na pahayag. Gayunman, sinabi ni Soto na wala siyang magiging problema kung sakaling maging Senate President si Senator Legarda. Basta't ito ay mangyari matapos ang 2027 budget hearings. Aniya, nais niyang personal na bantayan ang pagtatalakay sa 2027 national budget upang matiyak na magiging maayos at transparent ang buong proseso. Muli, ang tinig ni Senator Vicente Tito Soto III. Ano yun pag wala sa floor mapagbiro yung mga yun. Doon na nag-umpisa yung kwento, ganyan-ganyan, di ba? Tapos si Francis nag-selfie. Tapos nagbibiro, power sharing. Ganyan. Kasi supposed to be, mga oras na nga na yun, alam namin gusto nilang iupo si Loren, nasa biroan stage yun. Sabi ni Mix, si Mix yung nagsabi ngayon, sabi niya, before your term ends, next year, pag nakalipat na tayo, or 2028, pag nakalipat na tayo. O sige, Kako, pagkatapos ng budget ng 2027, pwede na natin pag-usapan yan. Kasi, siyempre, gusto kong bantayan yung budget ng 2027. Sa huli, sinabi ni Soto na hindi siya nasaktan o nabahala sa mga tangkang pagpalit sa kanya bilang Senate President. At iginiit na sanay na umano siya sa ganitong uri ng sitwasyon sa loob ng Senado. Bunsod ng kanyang mahabang karanasan bilang mambabatas. Dagdag pa ng Senate President, hanggat ginagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho at hindi siya nakakagawa ng anumang bagay na nakakasama o nakakaagrabyado sa sambayan ng Pilipino, mananatili umano siyang matatag sa kanyang paninindigan at panatag na magtatrabaho. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ito si Bombo Angelo Aganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Diyan pa rin po sa may bahagi ng mataas na kapulungan mga kababaw, update din po tayo sa nagpapatuloy ho na deliberasyon. Ito hong sinimulang deliberasyon sa muli pong pagpapaliban ng halalan dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May live report din po dyan si Bombo Eman Bombase. Sinimula na ng Senado ang urgent deliberations para sa Senate Bill number 1587 na naglalayong i-reset ang unang regular election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinangunahan ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang nasabing deliberasyon kung saan pinag-uusapan ang postponement ng kauna-unahang election sana sa BARM. Ayon kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, sponsor ng nasabing panukala, layunin nitong gawing huli na sa sunod o ito na ang huli ang para sa susunod na postponement upang mawakasan na ang serye ng pagkakaantala sa halalan na nagkakait ng karapatan sa mga botante. Binigyan din rin ni Zubiri na ang kawalan ng mga inihilal na lideres sa loob ng mahigit ng 7 taon mula nang maipasa ang Bangsamoro Organic Law o BOL ay siyang nagpapahina sa demokratikong partisipasyon sa rehiyon. Ating pakinggan ang tinig ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Had 3 election postponements in the regions so far, and it's starting to feel like we have trapped ourselves in a loop. This cycle of disenfranchisement is not where we want to be. 7 years since the passage of the Bangsamoro Organic Law, this is not the future of the democratic peace and efficient governance that we envisioned for our. Samantala, piniliwanag naman ng senador na bagamat may mga justification ang mga nakaraang pagkaantala gaya ng COVID-19 pandemic at mga usaping legal matapos ang mga desisyon ng Supreme Court, hindi na umano katanggap-tanggap ang mga susunod pang delay. Babala naman ito na ang cycle of disenfranchisement ay banta sa pundasyon ng peace framework at pangarap sa episyenteng pamamahala sa BARM. Muli, ating pampakinggan ang tinig ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. I know that everyone in this room is united in our desire to engender peace and development in the Bangsamoro region, so I hope we can all commit to holding the election soon. My fear is that escalating violence in the region is tied to repeated postponements of the elections. If this is truly the reason, then we must not delay this election any longer. We must not delay peace. The promise of the Bangsamoro Organic Law was to recognize the Bangsamoro's people's rights to self-determination. I hope that we can all come together and honor this promise we gave to. Ang tinig ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bombase nag-ulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Trump administration ang plano na bumuo ng critical minerals trading bloc kasama ang mga kaalyado upang bawasan ang pagdepende sa China sa mahalagang mineral para sa armas, electronics at electric vehicles. Ayon kay Vice President J.D. Vance, ipinakita ng United States-China trade war ang labis na kontrol ng China sa mga supply, kaya kailangan ng kolektibong aksyon para sa self-reliance ng kanluran. Layunin ng bloc na tiyakin ang access ng United States sa minerals, panatilihin ang stable na presyo at palawakin ang produksyon sa loob ng zona. Tinuligsa naman ng China ang hakbang at sinasabing ito ay sumisira sa internasyonal na trade order. Kasabay nito inanunsyo ni Trump ang Project Volt. Ito ay isang strategic stockpile ng rare earth na popondohan ng $10 billion at pribadong kapital. Suportado naman ang inisyatiba ng Japan, Europe at Mexico na nangakong makikipagtulungan sa pagbuo ng supply chain ng critical minerals sa labas ng China. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, maglalaro na sa Indiana Pacers ang dating big man ng Los Angeles Clippers sa si Ivica Zubac. Nagkasunduhang 2 koponan sa naturang deal kung saan ay kapalit ng sentro ay ang guard na si Benedict Mathurin at maging itong si Kobe Brown, Isaiah Jackson at ilan pang mga draft pick tulad po ng 2026 first round draft pick, 2029 first round pick at isa pang second round pick na gaganapin sa 2029.
Ang Pacers ang nagsisilbing defending champion po ng Eastern Conference, ngunit matapos ma-injury ang star na si Tyrese Haliburton sa 2025 Finals ay tuloy-tuloy na pong bumagsak ang kartada ng koponan. Tuluyan ding lumipat ang dati nitong big man na si Miles Turner at sa kasalukuyan po'y nalasap na nito ang 38 na pagkatalo habang nanatili sa 13 ang panalo ng koponan. Inaasahang pupunan ni Zubac ang center position sa kanyang paglipat sa Indiana Pacers. Ngayon pong 2025-2026 NBA season, hawak ko niyang average na 14.4 points, 11.0 rebounds at 2.2 assists per game. Sa kabilang banda naman, inaasahang pong pupunan ni Mathurin ng opensa ng Clippers kasama ang two-time NBA champion na si Kawhi Leonard. Hawak nito ang average na 17.5 points per game, 5.4 rebounds at 2.1 assists per game. At napapanatili ang impresibong 43.2% na shooting. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, ipinahayag naman ng Commission on Human Rights ang buong suporta sa panukalang amyenda sa Anti-Hospital Detention Law o itong Republic Act 9439. Nanawagan ng komisyon na ang accountability ay dapat nakatuon sa hospital management at institutional policies, hindi sa mga empleyadong walang kapangyarihan na maglabas ng pasyente. Sa kanilang position paper sa Senado, binigyan diin ng Commission on Human Rights ang proportional and differentiated accountability upang ang pananagutan ay mapataw sa mga gumagawa ng polisiya. Iminungkahi rin nila na ang liability ay dapat sa mga taong sinadyang lumabag habang pinoprotektahan ng mga empleyadong kumikilos ng mayroong good faith. Dagdag pa, nanawagan ang komisyon ng graduated system ng administrative sanctions bago umabot sa license revocation upang mapanatili ang fairness at due process. Hinimok din nila ang pagbibigay ng civil and administrative remedies para sa mga biktima upang matiyak ang kabuuang redress. Binigyan diin ng komisyon na ang pagpapalakas sa Republic Act 9439 ay mahalaga upang matigil ang hospital detention na patuloy na nagpaparusa naman sa mga mahihirap na pasyente. Sa iba pang mga updates, kaugnay pa rin po sa pananalasan ng bagyong Basyang mga kabombo, apektado po sa pananalasan ng bagyo ang 5 transmission facilities ng National Grid Corporation of the Philippines. Kinabibilangan ito ng 2 pasilidad sa may Leyte at 3 magkakahiwalay na pasilidad dyan sa may bahagi ng Mindanao. Apektado rito ang mga power consumer mula ho sa Leyte, Southern Leyte, Surigao del Norte at sa probinsya ng Surigao del Sur. Kasama rin po dito ang Siargao. Ayon sa National Grid, nakadeploy na mga personnel ito sa mga napinsalang pasilidad upang tugunan ang epekto ng bagyo sa power facilities at maibalik kaagad ang supply ho ng kuryente kapag natukoy ng ligtas ang sitwasyon. Tiniyak din ng National Grid ang patuloy na pagtutok sa power situation sa mga lugar na apektado sa pananalasan ng bagyo. Una na rin pong inabisuhan ng National Electrification Administration ng mga electric cooperative na bantayan ang epekto ng bagong bagyo sa power service at tiyakin ang agarang power restoration sa mga apektado na power consumer. Kaugnay pa rin po niyan, mga kabubo, update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. May kaugnayan pa rin po dito sa pananalasan ng bagong bagyo. Ang lokal na pamahalaan dyan sa may bahagi po ng Cagayan de Oro, kinalungkot ang 4 na nasawi at 2 injured dahil po sa landslide na epekto pa rin po ng bagyong Basyang. May update po dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Ikinalungkot ng City Government of Cagayan de Oro City na nagtala ng 4 na miyembro ng pamilya ang nasawi at 2 sugatan sa pagdaan ng bagyong Basyang sa binisidad ng Northern Mindanao. Ito ay matapos kinumpirma ni Nick Habagat, ang manager ng City Disaster Risk Reduction Management Department ng Cagayan de Oro, na masaklap na sinapit ng pamilyang Lariosa na tabunan ng gumuhong lupa ang kanilang bahay sa Gabuli Compound sa Bulawan, Barangay Agusan ng siyudad ng kagabi. Sinabi ni Habagat na agad ipinag-utos ni City Mayor Rolando Claris Uy na aasikasuhin ang mga labi ng kinabibilangan ng 12 years old at 11 months na mga biktima. Salaysay ng opisyal na matutulog na sana ang mga biktima nang biglang bumigay ang lupa papunta sa bahay dahilan sa trahedya. Maggugunitang maliban sa nasawi na sina Yasmin, 11 months old, at Yami, 12 years old, nabawian rin ng buhay sina Paul Lariosa at Rufa Lariosa na pawang mga nasa legal na edad sa pangyayari. Maliban sa nasawi, sugatan rin si Andy at Brill na parehong minor de edad sa landslide. Napag-alaman na kabilang ang Cagayan de Oro City at Misamis Oriental na binuhusan ng husto ng mga pag-ulan dahil sa bagyong Basyang, dahilan na kansilado ang mga trabaho sa lahat ng government offices at sinuspinde ang mga klase ng mga mag-aaral.
Yes, last night mga about past 10 o'clock in the evening, naka-receive tayo ng report na may isang landslide incident in Zone 1, Barangay Agusan, and buti na lang ang ating mga USAR personnel na preposition natin sa satellite office natin sa Barangay Agusan was there. Ang tinig ni Nick Habaga, ang manager ng City Disaster Risk Reduction and Management Department ng Cagayan de Oro. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may bahagi ng Mindanao, dako tayo dyan sa may Western Visayas, mga kabombo. Isinailalim na pong naturang rehiyon sa red alert status dahil yan sa bagyong Basyang. May update naman po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Isinailalim na sa red alert status ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Operation Center sa Western Visayas kaugnay sa Bagyo Basang. Pinatitibay ng hakbang na ito ang koordinasyon, pagbabantay at kahandaan ng mga kasaping ahensya at mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management Council upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at agaran at epesyenteng pagtugon sa mga posibleng insidenteng dulot ng masamang panahon. Mahigit naman sa 30 mga local government units sa lalawigan ng Iloilo ang nagdeklara ng suspension ng klase ngayong araw bilang paghahanda sa epekto ng bagyo. Idineklara rin ang orange rainfall warning sa lalawigan ng Guimaras kung saan may pagbabanta sa matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, humigit kumulang naman sa 600 mga pasahero ang stranded sa mga pantalan sa lalawigan matapos kinansela ang biyahe ng mga sea vessels. Nasa mahigit 300 rolling cargos naman at 3 mga barko ang stranded sa puerto sa Dumangas at Ahoy. Nagpaalala naman sa publiko si Ensign Eljan Ga, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard Station Iloilo, na alamin muna ang mga abiso ng otoridad bago bumiyahe upang hindi na maantala, lalo na suspendido pa rin ang biyahe. Pinayagan naman ang biyahe ng mga sea vessels na may rutang Iloilo, Guimaras and vice versa, ngunit limitado lamang ang bilang ng maaring sumakay ng mga pasahero. Si Ensign Eljan Ga ng Philippine Coast Guard Iloilo. Sa buong province ng Iloilo, wala pa po tayong biyahe sa mga ro-ro vessels po natin, no? Maliban po sa biyahe po natin sa Iloilo papunta ng Guimaras, which is po 6 a.m. until 6 p.m. po yung biyahe nila. Maiging planuhin ng maayos yung biyahe nila, sir, no? Para hindi sila maantala sa ating mga ports kung saan po wala pa tayong biyahe hanggang sa ngayon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, ang Police Regional Office at Coast Guard Region 7 naka-standby na ang Bohol nag-evacuate ng mahigit 3,000 pamilya dahil dito sa Tropical Depression Basyang. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Cebu. Inilagay sa heightened alert ang lahat ng unit ng Police Regional Office 7 bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Tropical Storm Basyang na inaasahang makakaapekto sa Central Visayas. Pinakilos ng PRO 7 ang kanilang mapagkukunan matapos magsagawa ng komprehensibong inventaryo ng mga tauhan, sasakyang panlupa at pandagat, kagamitan sa pagsagip, sistema ng komunikasyon at iba pang gagamitan para sa pagtugon sa emerhensiya. Ayon kay Police Brigadier General Rico A. Maranan, ang Regional Director ng PRO 7, handa ang puwersa ng pulisya na magbigay ng tulong at protektahan ang publiko sa anumang emerhensiya. Inatasan din ng PRO 7 ang lahat ng provincial at city police offices na palakasin ang koordinasyon sa LGU at DRRMC, kabilang ang 24 hours na monitoring, preemptive deployment sa mga high-risk areas, tulong sa posibleng evacuation, pamamahala ng trapiko at pagtiyak ng kapayapaan at kaayusan bago, habang at pagkatapos ng bagyo. Bilang karagdagan, ang Reactionary Standby Support Force at iba pang unit ng pulisya ay nagka-standby para sa agarang deployment kung kinakailangan. Kasabay nito, naglabas ng abiso ang Coast Guard District Central Visayas matapos maapektuhan ang ilang daungan sa rehiyon dahil sa masamang panahon na dala ni Bagyong Basyang. Ayon sa Coast Guard, patuloy nitong minomonitor ang kondisyon ng dagat at pinapayuhan ang publiko, lalo na ang mga mangingisda at maliliit na operator ng bangka, na huwag pumalaot hanggat hindi bumubuti ang panahon at hindi inaalis ang opisyal na abiso
piso. Samantala, sa panayam ng Bombo Radio News Team kay Dr. Anthony Di Malerio ng PDRMO ng Bohol, sinabi nito na nananalasa na sa kanilang probinsya ang Tropical Storm Basyang at 3,392 na pamilya o 9,802 na individual ang nag-evacuate. Pinagbabawal din ang lahat ng tourism activities sa Bohol habang nagpapatuloy ang epekto ng bagyo. Ngayon, ang Typhoon Basyang is currently in the province of Bohol. Nakalandfall na. This morning, we have already 3,392 evacuated families comprising of 9,802 individuals. Medyo walang activities sa Bohol ngayon, lalo na sa mga tourism areas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may Southern Luzon, dyan sa may Bicol Region, mga kabombo. Ilang mga pantalan po dyan sa may Albay, nakapagtala na po ng mga stranded na mga pasahero dahil sa bagyong Basyang. Ang mga malilit na bangka na nagpupumilit na lumusot papuntang Masbate, binabantayan ngayon. May update ang Bombo Radio Legazpi. Nakapagtala ng mga stranded na pasahero at mga sasakyan sa Piudoran Port sa lalawigan ng Albay dulot ng bagyong Basyang. Ayon kay Piudoran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Noel Ordonia, sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi na kagabi pa lamang ay sinuspindi na ang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa naturang pantalan upang maiwasan ang anumang aksidente. Sa kasalukuyan ay isinasa pinalpa umano ang bilang ng mga stranded na pasahero at sasakyan dahil patuloy pa itong nadaragdagan dahil sa pagdating ng mga biyahero. Ang naturang mga stranded passengers ay babiyahe sana patungo sa lalawigan ng Masbate. Kaugnay nito ay sinabi ng opisyal na mahigpit nilang binabantayan ang mga coastal barangay sa naturang bayan dahil sa mga nagtatangkang makalusot patungo sa Claveria, Masbate. Paliwanag ni Ordonia na lubhang mapanganib para sa mga maliliit na sasakyang pandagat kung pipilitin ng mga ito na makapaglayag lalo na sa gitna ng sama ng panahon. Kagabi pa, wala pong biyahe yung mga bangka papuntang Masbate. At ngayon po, patuloy ang pagdagdag po ng bilang ditong mga stranded natin. Tinitignan din po natin yung mga coastal barangay dito sa atin kasi may mga lumulusot minsan papunta ng Claveria, Masbate. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio, Bombo! Ito namang water-related activities sa Capiz, pinagbabawal dahil sa bagyong Basyang. Mga biyahe naman ay suspendido na rin. May mga report dyan ng Bombo Radio Rojas. Naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard o PCG Capiz ngayong nananatili ang buong lalawigan sa Tropical Cyclone Wind Signal #1 dahil sa bagyong Basyang. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Senior Chief Petty Officer Arnel Nisola, Chief Master at Arms ng PCG Capiz, pansamantalang suspendido ang lahat ng biyahe mula Kulasi, Rojas City, papuntang Batangas, Romblon, Masbate, Aklan at pabalik bilang hakbang para sa kaligtasan ng publiko. Anya, may mga naka-standby na mga response units ang Philippine Coast Guard na handang mag-rescue sa mga posibleng biktima ng bagyo. Binigyang diin din ni Nisola na mahigpit na pinapayuhan ng mga coastal communities at mga mangingisda na huwag munang pumalaot o magsagawa ng anumang water-related activities habang ang probinsya ay nananatiling nasa Signal #1. Ang Philippine Coast Guard sa Capiz ay nakalagay po ngayon sa heightened alert status. Ibig pong sabihin, nakahanda po kami at nag-create na po kami ng deployable response team if ever na kailangan po ng respond with the Philippine Coast Guard at sa ating ibang mga partner agencies. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Hamaka Festival 2026 sa Taytay, Rizal, inilunsad na. May mga report dyan ng Star FM Manila. Opisyal nang inilunsad ang Hamaka Festival 2026, araw ng pasasalamat, isang taunang selebrasyon ng bayan ng Taytay sa probinsya ng Rizal.
Sa pangunguna ng lokal na pamahalaan, sinimulan ang pagdiriwang ng orchestral music na mula sa Taytay Municipal Band at ng isang art exhibit. Tampok din ang iba't ibang aktibidad tulad ng Fashion on the Street kung saan bida ang mga obra gaya ng Filipiniana na ilan sa mga pangunahing produkto ng mga Taytayenyo bilang garments capital of the Philippines. We are very much proud that some of our participants nag-e-effort talaga to have their models na masasabi natin from Binibining Pilipinas, at the same time from Miss Universe Philippines. Makikita rin po dito natin lahat ng mga designs na very sophisticated, at the same time world-known talaga. Pagdating sa fashion industry, since we all know that Taytay Rizal is the garment capital of the Philippines. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang Municipal Public Safety Department para sa mga dadalo. Paalala lang po sa lahat po ng mga kababayan natin sa Taytayenyos na kung tayo po ay manood ng event ngayon, iwasan po nating nakainom at magdala po ng mga maratalas na bagay o nakakamatay na bagay para masiguro natin na safety ang ating lugar o area. Aabot hanggang February 22 ang mga aktibidad kasama ang Drum and Lyre Competition, Fun Run, Grand Zumba, Lakan at Lakambini ng Hamaka, mga banda at marami pang iba. Mula rito sa Taytay Rizal, nag-uulat Star DJ German Bolero ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Subaybayan po ang ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. At pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po nyo balikan ang mga programang hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Visayas area, lalo ho ngayon, at yan pa rin po yung tinutumbok ho, ng bagyong Basyang. Pwede po kayong sumubaybay sa ating mga provincial station ho dyan para sa fresh information at mga updated report. Nariyan pong Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Iloilo Province, ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod dyan sa may Negros area. Sa probinsya ho ng Cebu at mga katabing lugar, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Dyan sa may Capiz Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa may bahagi naman po ng Aklan, nariyan pong Bombo Radio Calibo, at sa may Leyte area mga kabombo, nariyan pong Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalikan sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Siguro Bombo Chris, unahon naton si Bombo Pau sa latest may kantanan sa kay Bagyo Basyang ang report man sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa aton man sinikron iyang mga kabombo agod nga ma-monitor naton ining hulagon orang hulag ni typhoon or tropical depression na lang basyang sa aton sining mga kabombo from tropical storm naging tropical depression naghina-hina ining si basyang mabatyagan sa probinsya sang Iloilo sini mga alas 5 subong hapon, sandig man diri sa latest nga mga information from PDRRMO. Sa aton man sinikaron iya nga mga kauturan. Standby. Check naton si Bombo Pauline Piliora Pau sa report. Please go ahead. Mabatsyagan las 5 subong hapon sa probinsya sa Iloilo si tropical depression basyang. Madumduman diri no nga tingin papanaog na ini siya sa tropical depression from a tropical storm apang nagapaidalom diri sa gihapon sa signal number 1 diri sa bahin sa Iloilo, Guimaras no kag mga katupad man diri nga mga probinsya diri sa aton sa Western Visayas. And sunod diri kay Dr. Alfonso Maldonado III ang Operation Center Manager o kon EOC sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga iya diri gin pahayag nga wala pa no sa nga good thing did Bombo Cham nga wala pa diri sang may nagsulod diri sa ila nga datos nga may ara sang naapektuhan nga mga population o kon damaged houses. And at the same time diri man sa mga agrikultura, sa fisheries, livestock and the poultry kag subong man wala man sang may na-record pa diri nga affected or idalom diri sa preemptive evacuation apang may ara no sa mga stranded passengers in total diri may ara sa 643 passengers no total diri nga 326 rolling cargos kag a total of 3 diri ka vessels kag halin ini siya sa ports of Dumangas and Ahoy combined na ini siya Bombo Cham apang based man diri sa kay Dr. Fons Maldonado III nga halin man sa blue alert status, naka-red alert status na ang PDRMO epektibo no alas 8 pakaginas ang aga bangod sang epekto ni Bagyong Basyang kagabot silingon kong red alert status bandre naka full activation na ang mga responder kag emergency units sang probinsya sang Iloilo 24/7 kag preparado sa bisan ano man diri nga emerhensya. Ang iniman nga mga datos naging panglawag naton kagina kag iniman nga mga information is naghalina ninaw sa mga local disaster risk reduction management sa bug-os nga probinsya sa Iloilo kag sa pinakaulihi diri nga datos no Bombo Cham may naglapot na diri sa kapin 260,000 ka mga estudyante sa probinsya sa Iloilo ang apektado sa Bagyong Basyang bangod man diri sa suspension no sa naglain-lain nga mga banwa base man diri gani sa Department of Education Schools Division of Iloilo yara sa 12 ka banwa nagpatuman sang suspension para sa kindergarten kung sa diin may 7,004 ka learners nga apektado sa banwa sang kag ini sa banwa man sa Balasan, Banate, Barotac Viejo, Batad, Concepcion, Kalinog, Dingle, Estancia, Lemery, San John Michel, San Rafael, kag Sara. Samtang 30 ka LGU naman ang nagpatuman sang suspension para sa tanan nga level nga may 259,939 ka learners nga apektado sa idalom diri sa banwa sang Pavia, Miag-aw, Tigbawan, Lucena, Dumangas, Putotan, Dueñas, Zaraga, Oton, Barotac Nuevo, Alimudjan, Leganes, Ahoy, Maasin, Cabatuan, Leon, Igbaras, Haniway, Gimbal, Minas, San Joaquin, San Enrique, Santa Barbara, Bingkawan, San Miguel, Tubungan, Anilaw, kag Badyangan. Padayon pa diri no ang padawagan man sang aton nga mga authorities ilabi na gid sa PDRMO nga kag magbantayan gid no ang lakat man diri sang panahon kag magsunod gid sa abiso man diri sang LGUs kag disaster offices may kaangtanan sa posible diri nga epekto sang Bagyong Basyang sa probinsya sang Iloilo, Bambachamba. Pabati bala naton nga nangin pahayag ni Dr. Alfonso Maldonado III, ang Emergency Operations Center Manager sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Of today, as per the report coming from the different agencies naton nga nagpaglabot diri sa Emergency Operations Center, kung tanawon naton, we will be expecting ang peak sang bagyo
na si Basyang will be diri sa aton karon siguro mga alas 5 sang hapon. But as of 10 a.m. today, nag-update si Pag-asa, and there is a good news, gamay nga good news kitang ipalabot nga ang 65 kilometers per hour niyang Baskugod nagpanaog na sa 55 kilometers, and then ang iyang gustiness niya 25 kilometers per hour dalaog na lang sa 10 kilometers per hour, which is why nga si Pag-asa nagpagwa na nga si Tropical Storm Basyang is now downgraded to Tropical Depression. So that is a very good news to us here in the province of Iloilo. Ang aton nga EOC has been activated na, and this morning lang saka kita racing to red alert status sang alas 8 sang aga, but nagbalabantay kami sa official nga update of regional update sa weather naton alas 11 sang aga subong adlaw. As for the summary of effects, wala kita sa mga reported ng mga casualties, wala sa affected yung population or mga damaged houses, no damage to agriculture, fisheries, livestock and poultry, wala kita sa power interruptions sa tubig, sa network connectivity, wala pagyapon sa may report ng mga interruptions. Ang tanan naton nga mga major dams are generally normal pagyapon nga mga levels. Si Santa Barbara, ang nagapabilin lang gyapon nga may warning level but remains under close monitoring. Earlier, and kagapon, may mga reported kita nga mga stranded nga mga passengers, But as of the latest naton, so kaginasang alas 8, all sea trips within Iloilo province are suspended sa gihapon. May mga stranded kita sa Dumangas and Ahoy, combined, mga 643 sila, 326 rolling cargos, and 3 vessels. Ang mga roads and bridges naton, passable gyapon tanan. Subong, we are conducting a HIDRA scenario building. Of course, magapabiling kita sa red alert kag after siguro ni karon sang aton nga 11 a.m. yung update, official update from Pag-asa, then we will make actions kung paano naton or kinahanglan naton mag-downgrade. So mga preposition naton ng mga rescue vehicles, ambulances and equipment ara naman dira sa vicinity sa aton nga Iloilo Provincial Capital, in case mag-escalate ang aton nga ginatanaw subong nga sitwasyon. Ang aton nga mga multiple responders in Iroy on standby naman. And then sige-sige ang aton nga pagtanaw sang tanan nga mga reports, and sige-sige man ang dissemination naton sa mga Pag-asa advisories and public safety information. Ang aton nga mga MDRMOs sa bilog nga province, sige gyapon ang connect naton through radio, and nagaantabay kita sa tanan nga mga incident reports nga ginadulong nila sa aton, and as I've mentioned kagina, wala kita sang report of casualties or anything highlight natin sumo. Bombacham si Dr. Alfonso Baldanag III, ang Emergency Operations Center Manager sa PDRMO, and based man diri sa forecast sa ang based man diri sa monitoring sa Pag-asa nga ang center subong sa Tropical Depression Basyang is ara sa estimated sa katubigan diri or kada baybayon sang Anda Bohol, kag mo ni ang na-mentionar nga naghalin na ini siya, or ang maximum sustained wind na ini siya is nagnubo sa 55 kilometers per hour, but padayon nga gina-monitor diri sa PDRMO man, kag mag-aligmat diri kay do makita mo man diri sa sang bagyo nga mga February 6 do mabotsagan ini siya malapit diri sa aton karon man nga alas 6, so probably diri mga alas 5 sang hapon, but then muna to siya naton nga magulugal umon sa gihapon ang padayon pag bukbo man diri sang mahinay nga ulan, but then aligmat lang sa bahin man diri sa probinsya sa Iloilo, kag magasulod pa diri ang dugang man diri nga mga datos kag gina-update ini sa mga local disaster risk reduction management, kag
consolidate no ang datos sa PDRMO diri sa ilang operation center Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Paulini Betilio Peliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline Biliora sa latest update. May kantanan sa kay Bagyo Basyang mag-aligmat kag subong man na mag-preparara sa mga kultura naton kay by 5 p.m. sandig sa PDRR mo mabatsyagan sa maing sa probinsya karon sa Iloilo. 12 minutos na nagaligad sa takna siningalaw na sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Check na naton this time balita ni Bombo Krill Miliasa. Ang PRO6 sa pag-imbestigaran ang ginaligar nga suspect sa motor napping sa distrito sa Haro. Kag ining suspitsado tong nagasuksok sa nagasuksok sa mayong criminology tapos may logo pa sa PNP ang iya sining bayo no sa aton sining mga kabombo kag subong man ikabay pang hindi lang pagtutukan ng suspitsado kundi ang krimen man sa motor napping kay tatlo na niyang kaso nga na-record subong nga tuig. Lunsay patanan iya nagabutlak si Haring Adlaw sang ginhimo na sambitan sining nga krimen nganong kasubong wa iya sang handlok sa aton sining motoridad partikularmente sa pulis ining suspitsado. Bombo Krill sa report, please go ahead. Pag-imbestigaran na sa Police Regional Office 6 sa ng PRO6 ang dinaaligar ng suspect sa motor napping sa distrito sang Haro matapos na nakita ini sa CCTV footage na mayara sang logo sa Philippine National Police at ang PNP ang iya dinasuktok nga bayo. Madumduman na sa nagligad sa Rari 3 may nagluntad no nga ining motor napping malapit sa Land Transportation Office sa Barangay Quintin Salas, Haro, Iloilo City. Kung suriin, makuha lang kuntani no ang ining biktima sa iya lisensya. Kada pang pagbalik sa lugar, wala na ang iyang motor nga nakapark. Hibaluan man na ang dawat ng motor amo ang XRM 125 2017 model nga mayara sa color nga black and silver kag may plate and number yung 665 FAJ. So diri ba madiri no sa iya ginpahayaga ni Police Major Lyle Sincil sa interview sa nga Bombo Radio sa iya na isa sa criminal offense sa idalom sang Article 179 of the Revised Penal Code no kung ini illegal use of uniforms or kung insenya ang paggamit sang logo kag uniform sang PNP. Posible pa gid na madugangan ang kaso sang suspect kung mapamatud-an nga ginbayular pa gid sini ang Article 177 of the Philippine Revised Penal Code o ang usurpation of authority or official function in sabihin nagpakuno-kuno ini bilang isa ka government officer. So, sino kaya Police Major Sincil pag-imbestigaran sang PRO6 ang nasambit na krimen bangod na nadala ang logo sang PNP ilabi na sa kalainan o kon ang pagbuhat sang isa ka krimen. Pahayag pa niya hindi authorized no bisan sino na individual ang maggamit sa anuman na kagamitan ay labi na ang logo sang PNP kung hindi ini isa ka police personnel. Aging pahayag pa ni Police Major Sincil kung mapamatud-an na ginbayular sang suspect ang buhatan ng sambit na layi pagatubangon sini ang mga nagakaigo nga pinalidad no pareho sang pagkapriso isa ka bulan tugtog anong ka bulan kading klaro niya man diri Bombo sang kamagluwasan na sambit na pinalidad pagatubangon pagid sang suspect ang iya nga kaso sa krimen sang pagpangawat sang motor o konang ining motor napping. So diri bangod no sa ining mga krimen nga gibuhat sang suspect pahayag ni Major Sincil nga sampaw-sampaw ang mga pinalidad nga pagatubangon once na madakpan o kung nakilala ining nasambit nga suspect. Kaya rin ba natin ang naging pahayag ni Police Major Lyle Sincil ang spokesperson ng PRO6. Sa karon no aton ina siya paimbestigaran ang sinakay di nakabalo kita nga ang paggamit bala sining mga logo or mga insignia even ang uniform naton is a criminal offense no under Article 179 of the Revised Penal Code no kag aton man didto lang tawon kun ang iya bala paggamit sa satong bayo nga tong may logo ni PNP gingamit niya no para sa pagkumit sa satong isa ka krimen. Even though ma'am ang isa ka bayo ma'am or design ma'am balta nga civilian lang siya being a person o kung any man nga paggamit sa PNP logo hindi gid na siya allowed ma'am. Yes, hindi kita allowed magamit sa mga symbols no or any
the logo man o kung uniform sang isa ka, especially sa PNP, especially kung civilian kita yan, no? Hindi kita authorized na magamit sila. So ma'am, ano na ang possible nga pag-atubangon na bisang kaso sang mga magalapas sa diri, especially kung hindi man siya PNP personnel, ma'am? So kung ginagamit naton illegally, no, pag ginagamit naton ining mga uniforms or mga insignia or even ining logo, siling napon, liable kita under Article 179 of the Revised Penal Code. So pwede kita diri mapinahan, may penalty siya, no, 1 month to 6 months na siya. Mas madako ba kung gingamit pagid sa kalainan ang aton nga logo ka PNP, ma'am? Yes, no, kung gingamit mo bali pakilala ikaw nga isa ikaw ka police abi, no, PNP personnel, no, so usurpation of authority, another ina siya under Article 177 naman siya, no. Syempre may existing siya, no, ng motor napping, no, so in relation dira, no, dugang naton ina siya, dugang bali nga iya nga mangin mga cases nga iya nga pagpatubangon. Aside sa iya gid siya mismo nga ginhimo allegedly, no, motor napping. Bamacham, tinabatian diri si Police Major Lylan Sincil, ang spokesperson sa PRO6 sa Subong, nagapadayon, no, ang ilang investigasyon kaga naga-coordinate ini sila sa Highway Patrol Group o ng HPG bangod na ang Highway Patrol Group, no, sa Subong ang nagakapot sang kaso ilabi na ining mga motor napping. So gintinghuan man naton nga malabot man ang opisina sang HPG apang wala pa nila, no, kita ginhatagan or gintugutan nga sang isa ka interview man abi, but then yung pahayag man nila nga ongoing man ang ilang nga mga investigasyon kag mayara sila sa mga koordinasyon man bala, especially sa aton nga mga victims. But then we will try gid, no, nga makuha man ang ila diri nga opinion kaga kung ano naman ang mga proseso or resulta man sa ilang nga investigasyon, especially ang mga series of motor napping Subong nga nagakatabo sa syudad sa Iloilo, Bamacham. Hapos mo lang maghambal nga padayon amon investigation, pero ti kung ipot yung record mo na, ti siyempre, pwede ka mabalikan na nga ti ongoing investigation nyo, sir. Ano nang update? Pasya mo na isa sa mga ginbalibad sang taga-HPG? Gin-try man natin, actually ginakulit naman natin, no, ang mahambal natin nga do secretary or assistant man sa mapa-interview sa aton, but then wala pa siyang time. Ang asistantya mong bukrel, araman na sa opisina, ay managagwa? Ginpahayag man sa aton Bogotá nga naga-ongoing man kano ang ilang mga operasyon na different district man or area sang Haro, nagabantay ini sila, no, kag nagapang-check sang mga motor. But then subong ko, no, is madamo man sa mga meeting sabi or mga ginaatubang importante pa yung meeting nila sa natabong nga krimen? Pero try ta naton Bamacham nga ti makuha gid ang ilang aside para maklaruhan man kita, no, kay ti kalabanan ang mga victim nato nagakadto sa mga police station. But then kung mag-adto man kita, no, kag mag-check man diri sa mga nasambit nga police station or natungdan nga police station, ginahatag na ini nga klase nga kaso ang ini mga motor nating highway patrol kay ini ang nagakapot sang amo ini nga klase sang kaso or krimen. Ihibaloon din naton diri sa opisina sang Highway Patrol Group kung ano man abi ang proseso nila, no, sa pag-investigar kag kung ano man ang resulta kay base-bala nga magsigi-sige na siya kay kapiranan, no, kabeses ang ining motor natin diri sa Iloilo kag kung ano man, no, ang ila man abi nga lihok na nga pag-obrahon para maguntat na ang ining series of motor napping kag mapasabat ang mga suspect sang pagpangawat sa motor, Bamacham. All right. Ini si Bombo Crow Panisalis Neliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill Miliesa, no? Uning kung kaisabla sa aton sini nga mga kabumbo, mabalaan mo gid nga kung ang isa ka opisina talatapan or concerned agency nagalikaw-likaw kay ti way pasang may yatag sining impormasyon, pa sa may yatag impormasyon kiti ba si way sa nagahululag mo, no, di ba? Sa aton sini man kasi manwa ti guigo lang na nga bisan tuwerka ni isa ka tuwerka way nakamoy may makita.
sa motor nga ginpang karnap sa aton sini mga kabumbo. Oh, may mga impormasyon kita nga gina-chap-chap ining mga motorsiklo kay kon lang taon mo mga XRM lang gid ang gina-target sini mga kawatan. As per information, didto kuno nila ni ginadala, gina-chap-chap nila ini, kag didto ginabaligya ang makina man lang ni akwaling nila eh. Ang ila sini nga ginalagas, makina man lang ni didto nila nindala sa istansya dayon. Oh. May mga coordination na kamo sa area nyo to sa istansya, talatapan sa HPG to or sa istansya PNP sa pagpanghusisa. Iyo ni punggol yaw kasano pa nin tabo hasta subong still ongoing investigation. Hindi lang kayang natabo ni Saro. May araman na sa kilid sang ospital. May ara sa distrito sang Lapas. Ongoing lang gyapon investigation. Oh? Ni gamay sini iya nga mga tinaga nga daw makahatag man sang paglaom sa mga biktima. Way gid gani. Ongoing lang investigation kuno. Nagapangawat na sila adlaw, sinuksukan pa kabayo, may lugos ang pulis. Ang pulis ay ongoing lang gyapon investigation, particularmente ang HPG. Ano nga pagtampalas, ano nga sa isang insulto, why ba kamuyak batsyag? Tingala, why man ang balon basi kung isa man ini sa mga bagong negosyo sa kapulisan? Di pa matun inyo? Nga hindi? O araw? Nang tawablaw? Singkal pa gani ng adlaw? Pawala, nagpasimple lang? Dire sa may area sang Kilid Hospital, no? Don Benito Hospital. Ang yelo na kagpula nga ano na tsangira di blang do 24 hours na nga blackland ka mga silog-silog. Araw. Dusuway lang Tagi-ti pa init. Why man to gayang helmet? Por Diyos por santo. Pila na kabilog ang natabo sini nga motor na ping. Sa aton sini makasimanwa. Ongoing yapon investigation. Bisan jutay lang ang paglaom sa mga tag-iya sa nabiktima. Ara, iksara man na. Damo tawo. At-hago. Tinusuay lang yung yapon. Anong nabalaan sa aton sining HPG ang magpa-ikis-ikis sa alagyan, nga mag-escort sa mga halo nga mga matagas nga opisyal sa pulis? Muna! When it comes sa pagdakom sa mga karnaper, itlog, siro, buklo, ano ba klase sa insulto ni isang motor na perang niya? Pagpanghangkat sa aton sila kapulisan? 3 ka insidente? Lunsay adlaw? Lunsay damo tawo? Ongoing lang gyapon? Ti ano ni ma? Asta lang kita sa review ka CCTV ni? Asta na lang kita sa pag-record kag chak. Booking na? Nga may natabo ang motor na peng?
ang ongoing investigation iya nga ginatawag. Oh? May mga nagakaigo sining update. Kung wala sang update, tibot silang huwag nag-imbestigar eh. Di ba? Hindi nyo kami di pag-istoryahan sang kores-kores. Ano pa yung ginahulat nyo nga inyong mga service nila nga motorsiklo mong kawaton sini mga motor napper kag sinala-sala ka mo da? Isli nyo bla kay sir mang inyo sini nga service ang taon ako pagkawaton sini kawatan nga Oh. Iimbestigaran ko nung sang PRO6. Ti ang PRO6, may imbestigar ang direktor sa ICPO, chief sang intelligence. Subong nagdeklarar ka mo nga maimbestigar ka mo, buwas ka tuan na mo itong chief sa intelligence, so kiti sa haro, sakop yaman ni Gapon, mga kami update. Kung nag-imbestigar, gimang ka mo, oh. Nali kon palupad naman ng istorya. Pasinuktanay kita eh. Di ba? Sa atun sinima kasi manwa. Kag dapat kung tani nakalabot kay dubilib nakalabot na nising tulupangod sa aton siniyang alkalde. No? Mayor Isa Triñas, ma'am. Nantawa balaw? 3 ka insidente lonsay in broad daylight. Why pa naga-helmet? Oh. Daw sa wala lang, hambalon lang kita isolated case. Isolated case, 3 na. Isolated case kay laka-laka, amo na. Di dapat may mando ka na ni ma'am. Sa ICPO, direktor ta nga. At the same time, head sang intelligence division sang PRO6. Oh, pabili ba man kami abi, Police Colonel Parilla, sir? Papatihaman kami abi, kati kay Kumo, ikaw dirang gimbutang as head sang Regional Intelligence Division. Papatihaman kami be, sampuli kami abi. Nga madakpan ni kawatan sa motorsiklo? Oh? Kag sa Highway Patrol Group, mga sir, pabatsyag nyo manabi nga may trabaho kamo. Hindi lang kay asta lang kamo sa escort sa mga dalagko, buyon nyo na mga opisyal. Oh? Kag magsagad lang kamo na ka pinaburhot dira sa inyo sining mga sungad kag tiyan sa inyo sining talatapan o opisina. Oh. Kung si DOH sa Undersecretary Eric Tayag, galaw-galaw para wag pumanaw. Oras, 30 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Hasta lang first quarter ang game number 2 sa tunga sa Mandurriao District kag City proper. Sa Dinagyang Cup 2026 nga hiwat kagabi dira sa may plaza Lapas. Ang inisyal naton nga information sa aton sila mga kabumbong rabaton, no? Nag-walk out ang Mandurriao District bangod nga hindi sila kagwanta sang pagkaihaw sa mga referee. Amo nang pinaka-common nga term. No? As per allegations, no, bias kunong mga calls sa referee. Ti may mga nagkalatumba na, may mga so on and so forth. Pero
Why iya sang nagakaigo sini malang nga paghatag sang atensyon sang mga referee? So amo ning ginareklamo sa kampo sang Mandurriao District. No? Tigab ito ging kantuan man to naton. Gimbalibaran lang kita nga ginuntat ang hampang kay nagulan, tagu-taguon pa sa mga bungklo ko. Oh, di ba uba mga mugyapoy? Anyway, istoryahan tani karon kag why man sang ginamo but may mga pagbinaisay kag pasalamat lang kita why naglabot sa punto nga may ilinaway bla pero gincheck ni Bobo Jomar why gali sang coordination ni sa lapas sa police station no? Nga kung tani naka-provide man lang bisan isa, dua, tatlo ka personnel dira para nga mag-secure sa nga lugar. Balikan tani pagkatapos sa bilang importante nga mga Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Pebrero 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amoy lamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Pebrero 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat nga maghahatag sa inyo sa one great musical show sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman. 37 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri karon sa pagpanglagad sang Bombohan ay Soto sa DWFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombohan na anda sa i-check naton ang iya sining report matapos karon iya sining why na tapos no or first quarter pa lang naguntat na iya ang game number 2 sa tunga sa Mandurriao District kag City Upper District sa Dinagyang Cup 2026 may mga sanksyon kuno nga ipapanaog ang Youth and Sports Development no kay best of 3 series ini leading sa series ang Mandurriao District tiggabi ginampang inis may lapas sa Plaza Cover Gym no. Pero dito, bangod sa mga pamatsagan sa Mandurriao District, ginaihaw sila. Nag-walk out, ini sila iya. Sa aton sinimag kasi Manwa. Anong plastadas na diri? Check ta si Bombohana anda sa may follow-up report. Bombohana, sa report, please go ahead. Nangin mainit ang Game 2 sa Dinagyang Cup 2026 Bombocham nga nahiwat sa may Plaza Lapas kagabi man nga konsudiin ang Mandurriao District kag ang city proper diri nga naghampang na for ikaduha man nga Game 2 nila supposedly nga nauntat ini bangod man sa pag-inintay sa duha ka grupo ginumpisahan man diri sa Mandurriao District nga konsudiin man ang coach mismo daw may mga palisod o kon mismo man nga mga reklamo batok man diri sa referee sa ining hampang kag amo man ang distrito man iya sang city proper but dito sa bahin sang Mandurriao daw mabudlay kag wala gid na kontak mula sa pagreklamo man. That's the reason why again the technical ini sila no sang bahin man sang referee nga tigin na technical diri ang Mandurriao District kag again pauntat but then sige pagdating diri nga mga reklamo sa kilid man and that's why tigin na pahalin lang anay sila sa may court mismo. But then nag-decide ang ining coach nga mag-walk out kung tani. Kadalon niya ang mga players niya under Mandurriao District. Bagay atong mga players man nga TNB ini sila magsunod sa ilang nga coach kag mas makaayo nga sila mismo ang mahampang padira sa may nasambitan man nga sigihon lang ini ang Game 2 nila kontra man diri sa may city proper but then ang mismong ining coach may daw isa ka player nga nagsumad sa iya nga desisyonan nga magwa na ng kuno ini sila but then wala man totally nga nagwa din sa may mismo nga gym and mangin medyo magamo kay ti madamo sang tawo nga nagalantaw madamo sa mga naga-algong-dugang man sang istorya nga tikod sa diin mismo ang referee diri ang ginaigo gid bala sang Mandurriao District when it comes sa ila diri nga mga reklamo and that's why again suspended din si mismo nga coach asang Mandurriao District and later on nga tinag ginamo naman but then mas maayo nga pala wala lang sang naglabutan na gid no wala gid man sa may natabo gid nga ginamo gid nga like nagasumbaganay abi o kung naglabutan na gid ang referee kag coach but then gintong saway na nga naakit mismo si Mr. River Hongko Senior ang Executive Assistant to the Mayor for Youth and Sports Development sa Siyudad ng Iloilo yara man nagalantaw sa ining Game 2 nila and ginistorya ang ining duha ka team
kag pamangkot kung ano pang plano kung i-resume pa bala ang game since nga mayara sang wala pag-intindihanay sa bahin sang referee kag the two teams manabi City Proper and Mandurriao District. That's why nga maayo nga unta to na lang anay ang ila diri nga game 2 and subject nga schedule kuno kuntani karon kag but then daw hindi pa ini pwede daw hindi pa kuno possible as din ni Mr. Hongko Senior iti daw medyo mainit pa bala ang duha ka team nga hampang for game 2 ang Mandurriao District kag ang City Proper. Ang coach ang sining Mandurriao ginapathagan man sang Youth and Sports Development nga kung pwede magkalma lang kay ang referee niya nangin fair man sa ila wala sang ihaw kumbaga nga natabo sa ining hampang but para sa coach may ara agad iya kuno so may mga reklamo ini siya and that's the reason why nga desisyonan nga tatlo na lang gid anay ang hampang. But then kumukitan ginamangkot naton diri si Mr. Hongko Senior kung ano bala ang plastada basi bala kon mas angat bala or mas taas ang points sang City Proper so tuno sa iya ado 10 points advance pa gani kuno ang Mandurriao District but then daw hindi lang gituyag sang coach ang the way nga nag-referee no mismo ang ining referee mismo kung paano kuno niya dalon ang hampang sang duha ni ka grupo nga damo siya sang reklamo but then sa bahin sang sining Youth and Sports Development kag ginapakamayo nila nga ang dinagyang Cup 2026 ang celebration and dinatag man diri isang kaygayunan nga ila diri nga mga t-shirt ang ilang mga jersey kag iban pa ang well supported gid sang alkalde ni Mayor Iso Treñas kag ang Youth and Sports Development so gila lang gid draw diri kuno sa naman kay Mr. Hongko Senior ang mahampang na lang gid so mura nang iya man gina-remind nga kung pwede nangin batawhay lang tani and nangin masadya ang ilang celebration. But then, isa man sa mga factor nga tinagapaingat pag itong ila diri nga apunto sana ay abi ang ining sagwa man nga mga pustahanay sa duha ka grupo ako madali ni Mr. River Hongko Senior nati hindi ina malikawan kay sa bahin sa sagwa man sa sport tamo man sa pustahanay and actually may mga information nga naglabot ini sa 500,000 ang sumatotal sa pustahanay nila but then sumadiri kay Mr. River Hongko Senior hindi niya ma-verify ini kasi wala man isang area but then daw kumbaga daw abot lang gid and mismo nga bigin remind ba niya ang mga tao support kasi hindi pwede gid nga magpustahanay kuntani but later on nga may mga information sa mga naguluwa may ara gid man sa nga pustahanay nga natabo which is the factor man nga siguro naga-initay ang ining duha ka grupo. Ang subong adlaw plano man diri nga isapulon ni Mr. Hongko Senior ang duha ka grupo kag istoryahan kung saan uliwat mag-resume ang game. Ang game so diri sa City Proper and Mandurriao District and also si coach possible nga i-sanction ini o kung hindi pagtugutan anay nga magdala sa iyang mga players mismo sa game 2 and the assistant coach will lead the game kumbaga sa iya man nga distrito sang Mandurriao Bombocham. Ipabati naton ang nanging pahayag kag pagpanasayon man ni Mr. River Hongko Senior. Agin temporary cancel na naton ang games because para cool down ang tension bala sang both teams kay ang both teams do may mga claim on isa-isa then kapin pang crowd do siya do gikada damo sing crowd bala so kati expect ang i-cancel na naton kag mamit kita na sa both teams para i-postpone yung aton nga dinagyang cup. Bali anong gid kuno ginhalinan sir ako? I mean sino gid yung involved abi? Kagabi ara ko ga tanaw man mo bisara ko nakita ko both teams malang do time to time may claim more bala about sa mga calls ng referee. Pero nga do normal malang na sa hindi man lang ben sa may mga reklamo sa referee. But then may isa iyas the Mandurriao side bala the coach ginila ang gesture wala do hindi na maayo pero tigin calls ng aton referee ginkuan siya technical but nang din sige pa siya gapon bala so nag call na naton nga referee nga i thrown out na siya na sa
court. Pero siya mismo daw nag-gesture, nag-react siya ano siya ng pakuan siya, ganito tawag ni. Technical siya. Oo. Magwa sila sa court, dalawang yung player. Kaya ang mga players siya, wala man nagulupod. So, wala sang, dada lang sila sa court bala. Sili ko, ginistorya nato sila kung sige yun, nangampang. Willing ang mga players, nga padayon, nangampang. Galing kita kung crowd takadamo, gid ka daw asling contention na pablasli ko i-reschedule ko na lang. Mali ang nag-walkout sa si coach kag ang isa ka player. Ang coach mo lang gesture niya nga ma-walkout, pero actually wala man sila ka walkout kaya man sila sa court pa. No? So nakita sang aton nga officials subject for na siya. Kaya ang gesture nga walkout siguro suspended siya bala. Ang ano malang iya ang nag-act malang iya daw hindi baby hindi mayo amo lang na yang i-sanction naton. Pero ang iba niya mga players nga willing to play iya hindi taman pagdalon. Kaya nga aton nga nung gustong welfare naton pasadya tanan ni ang aton nga hindi man niya tanan niya ang players ang reaction niya according man sa sala pala. So pero ano gid ginalinan sir nga do medyo nagpanginit kining coach how daw involved lang player or points abi nila. At the start pa lang daw kita ko doon, hindi na blamayo ang mga gestures sa ano sina. Galing dito na dugang-dugangan every time nga daw hindi siya bla convince sa mga calls. Pay claimor siya gusto niya ang call favor siya. Kaya mo na nga sa gesture niya daw gin technical foul siya. Kag sige siya na si second gin turn out na siya sa court nga hindi siya pwede. Amo to nag-alasa siya nga gusto siya ma-back out. No? Ang mga players sa arak sa willing pa. Since part pa ini siya sir sang dinagyang events, sports events naton, ano man ang mangin action or sanction diri sa coach kay daw para sa imo improper bala nga action ini nga ginpakita sa isa ka coach. Tama gid kun sa akong tama gid ka improper kay as a head coach kaya do ikaw na ang lead sila ikaw ginatanaw na suggestion mo lang ang daan nga daw hindi na yan nasundon ka sa mga players. So amo na hindi na maayo nga coach para sa akon. Instead nga minsan kada ko nanong adjustment mo sa game nga maka-recover ikaw ang ginaobra mo do di na part ng coaching do hindi maayo bala. Sa both teams no palihog lang gid bala kita no ang aton nga mayor naga-initiate kising pampang para sa inyo magsinadya kamo gusto tagid nga mapasadya kamo ti insindiyo nyo lang aton nga mga referee is tao malang na no biskan ano na nila ka fair sa ilang decisions kabalo ko both teams may inyo ka mga natanaw ang ano. Pero above all, decisions and referees sundon lang naton. Na batian na nangin pahayag sang City of Assistance for Youth and Sports Development Mr. River Kungko Sr. Bombocham kaangot ri sa Dinagyang Cup 2026. Amo na blambal nila sa game 1 kumo kay patas man lang kag duway man sang ireklamo di kayo ng game 1 sa pila ka mga hampang natapos man lang tuway man sang damo sini nga reklamo no kag insindihan ginaton kung championship siyempre intense ang hampanganay isa man sa mga makabig naton impluwensya sina dira siyempre ang coach ma-react gid lang ang coach kay kumo at hagman sa iya sini nga pananawan kag at hagman sa nakita sang nagalantaw nga daw hindi na amo kundi siyempre ma-react sa bilang head coach no kay siguro makapila na ka beses yang ginatawag ang atensyon or nagareklamo sa mga referee but in fairness man sa mga referee tingin na panindugan man nila kung whatever nga call ang ila sini mahimo no we don't know lang kung ano gin ang
ang mas madalom sining reklamo pagid diri. Anyway, ginatry man naton nga maka-reach out diri sa kay coach sa Mandurriao District. And hopefully basi kung siya maka-shed light man kung ano ginaplastada sining ginatabo kagabi kiti mo ni blang hambal bla Bombo Hana. Why man niya sa may kagustuhan nga matabo ini mo? No, nga maglalakat abing mga players or makancel ang hampang. No, kay ti gusto man sin nila matapos kag ti may pagkakilalahon nga champion or basi kung kinahanglan pagid sa game 3. No? Ang punto lang sinadri naton kay kung laktan kung kaysa sang mga bias bangod sa impluensya or bangod sa pinustahanay kiti ang information naton nga nabaton naglabot no sa 500,000 ang pinustanay. That is why nga may mga kasubong sini nga natabo but hindi lang gid kita sure kag makahambal direkta or patapos nga bangod sa kay kadako sa pinustanay may mga bias nga calls or whatsoever no siguro bangod man sa competitiveness sang tagsa sini ka team nga gusto man nila iya magdao gusto sa City Proper nga makabawi kay 1-0 na ang series. Ti mo sinang natabo, Bombo Hana? Tama, gid, Bombo Cham. Kiti sure mag-break. Kiti hindi magkitaon. Diri if ever gid man nga may mga ara sa pagpustahan or the factor yun sa ilang pag-initay diri. Kay kita naton ang nasyal diri sa gin pagwa man nga official statement sa Team Mandurriao District abi ang ginapagwa nila diri nga konsuliin ang daw kinahanglan sa fairness on the court ang patas nga pagtudok man sa duha ka team ang City Proper and the Mandurriao District but then daw wala gid kuno diri correct and then mismo ang coach diri nag-step up na lang agod nga hambalan diri at istoryahon mismo ang referee but then kung ongoing ang game hindi gid niya pwede nga kung hindi dira pa gid bala mag-raise ang concern daw initay na abi intense na gid ang hampang nila knowing championship game kung nadaog abi tong Mandurriao kagabi sila na daan niya ang champion but then kung wala pa gid nagdaog for the game 3 pag ini sila ang ilaman nga hampangan Bombocham. Kay ti sa mga amo sini hindi pa gid gani grabe ka amo gid sini mga aktwasyon sang coach sa Mandurriao District sugata mo nga coach sa Yinggiao mga coach sa National Basketball Association nga mga plungkuan ginapanipa ginapanglampos ang whiteboard. Kung sano pa, hindi pa ginamo sinika grabe gigani aktwasyon sang coach sa Mandurriao District. Ti nagamo man lang ni mga head coach kung may ara sang sobra na gid kag daw hindi na gid iya kung baga pablado hindi na gid angay patani nga palampuwason nga sahi isang mga ginareklamo. That is why nga ti amo na lang sina ang aktwasyon man sang coach siguro sang Mandurriao District but tingwaan man naton nga maka-reach out sa ila, no? Coach sa sang Mandurriao and coach sa sang City Proper before pa man nga ma-resume ang game number 2 kag mangayo man kita sang assurance sa ila nga ti mangin peaceful kag subong man mapabilin sa gyapon ang competitiveness pero why na sang sakitanay or shall I say mga mga senaryo nga kung sa diente daw hindi na yan nagakaangay pa Bombo Hana. Yes, tama good Bombo Cham. That's why nga scheduled man before liwat ang ila during game 2 istoryahan nila na sa youth and sports development ang duha ka grupo agad sa next game nila masiguro nga hindi na, wala na sang gamo nga matabo and kumbaga for Dinagya Cup 2026 mangin safe man ang kada players, referees and also man ang players kitag coach gid mismo Bombocham nga fair kumbaga ang ila man diri nga hampang sa ila mga championship game. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo.
Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Bao malawig-lawig gawa ni ang Team Mandurriao sa official statement diriyo sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, no? Pero nag-reach out kita nga maka interview man sa ila, no? Bisan sa kung sino lang dirang ila sini nga representative, and of course samahin man karon sang Team City proper, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Hambal ni Mr. Rodiver Hungko, way man kung tani isang nag-walk out, pero nakita naton sa video, no, nga ang mga players naggulwa pero way sila kahalin sa court, no? Pwede pa kung tani ni ma-resume ang game, but way makontrol ang crowd. Nagkaladto ang mga nagalantaw sa tunga sa aton sini nga mga kabumbo. Way mapunggan ang crowd nga magpatunga sa basketball court kay wala sang security. Why sang security? Kay why man nag-coordinate kuno ang organizer sang Dinagyang Cup sa police station number 2. No? Why man guro mag-expectar ang organizer sini nga mangin-amo sining sitwasyon. But, no? Basta gani may pagtililipon sang tawo, nagakadapat ginaiya nga mayara presensya sang kapulisan. Kay hindi mo na mapaktan kung anong posible sinadramatabo. I-check na bala si Bombo Jomar Villa kay ginpagkigangutan ni Bombo Jomar ang police station number 2, no? Kung bala may mga personnel silang ara sa nasambitan sining area or base ara lang sa guwa nag-standby, no? Sa aton sining mga kabombo, but ang initial information naton is negative gid iya sa aton sining mga kabombo. Aras Bombo Jomar, Engineer. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Konfirmar rin sang police station to sa Lapas nga wala sang proper coordination ang basketball game nga gin pati kayong kagabi sa may distrito sang Lapas. Sa dinti dito nakita, no, nga nagatelipon natong mga fans na mga supporter hasta nga nagluntad ining heated argument, no? Bumutsam kag tigin pa kamayod lang gani nga untaton ang nasambit sa karon niya nga hampang, no? So natikay naton diri pa pakigangutan si Police Captain Jemel Aquesta, bago na siyang hepe, no, sang Lapas. Bumutsam siguro do masursobra mga doksmana, no? Sa aton sa karon nga mga kabumot siya mismo, no, nagtawag sa aton kag tinaghatag sang statement, no, ang hepe sang Lapas tuhoy sa nasambit sa karon nga insidente kagin klaro nga hindi matuod, no, kon basihan lamang ang video nga wala sang pulis, no, nga responde. In fact may nagresponde bumbutsam pero bangod gani sa muna wala sang coordination. Why sang naka-standby sining men in uniform, no, sa area in case kung may kinagamo mapatunga kag hindi na luntad, no, ang hindi pa rin sinahanay abi, no, sa magtimbang sa karon niya nga grupo. Bumutsam isa ni sa gin confirm, no, sang natungdan nga kuntani kung may coordination mas mayo, no, kag malikawan ang kasubong sa karon nga insidente labi ni nga nagatipon sang madamo sining crowd kasunod sining nasambit sining hampang, no, dugang pa sang natungdan that time abi, no, may patrol car man sa Sagwa pero may ara sila sang girespondihan kag hindi man tanan sining oras nga dira lang gid sila mapokus. Bumbutsam so ginuna nila kung dito may mga call, no, may dapat respondihan, so dito sila nagresponde pero tisunod sa iya kung may prior coordination nag-inform sa ila, no, so pabutangan sang personnel, no, stay endra sa area alin umpisa hasta matapos agad nga mag-maintain sa peace and order. In terms naman sa reason kung ano gid niyang Utod ang linya ni Bumbo. Technical foul si Bumbo Jomar. Oh. Kay nautod ang iya sinigalia. Well, gin go through ko ang official statement sa team Mandurriao diri. Madamo na kuno sang calls, no, nga hindi pabor sa ila pero why man sila nagareklamo, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag
para nga mapadayon lang hampang, wala man gid nila gin padalman gid, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, but na-mention nga ni diri sa Team Mandurriao nga kung sa diin, wala gid sang may gintawag nga foul or nagtawag man lang abi time out sa insidente involving sa isa ka player sang Team Mandurriao, no? Nga ini siya ang naga-lay up tapos daw nakasalawid ang tiilya sa isa man ka player or sa defender didto kag natumba ini sila nga duha, but do medyo naigo to sa siminto, no? Ang ulo sa isa ka player sa Team Mandurriao, pero nakibot ang Team Mandurriao nga wala gid sang call nga may tawag. Wala gid sang may call nga gintawag, no? Sa nasambitan sini abing sitwasyon nga mo sadto, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. So dira kuno as per sa ila sining official statement, dira kuno kag dito na namersa si coach. Ti siyempre hindi man gusto sang coach sa Mandurriao, no? Nga makita nga mabutang sa hindi maayo ang iya sining player or ma-endanger ang health sa iya sining player, ang safety sa iya sining player. So, granting why gid sa may gintawag nga call, ang referee dito na kag nag-ibwal kuno ining coach sa sang Mandurriao District sa aton sining mga kasimanwa kay nakita naton sa sining video nga matapos na tumbang duha ka player from City Proper area and the player from Mandurriao District, no? Nagpadayon niya ang hampang wa isang pito nga may nabatian. So dito na kag nangakig na ining coach as per sa ila sini nga panaysayon diri iya sa bahin karon sang ila sini nga official statement. But sa aton sini nga mga kauturan siyempre ang coach kaulikid man lang sa ikayong lawas ang iya sini nga mga player, no? So munang nangakig ang coach sang Mandurriao kay kadamo na sang beses nga may ara sang incorrect sini nga call halin sa mga referee as per diri iya sa ilang statement, sa aton sini nga mga kabumbo. That is why nga nangin may outburst of emotion sa coach sa Mandurriao District, although nga ginarespitar man nila kaya mga referee tawo man lang, but sa mga amo sini tani nga insidente to tani may mga gintawag man lang iya nga referees time out or i-halt anay ang game kay may insidente nga natabo, pero ilaya gin pabayaan lang nila. Sa aton sini nga mga kabumbo mo tong isa sa mga nagpainit sa nga Bratyagon sa coach sa Mandurriao. Anyway, balikan tes Bombo Jomar, please come back. Kaya mo to ang ambal ni Captain Acuesta as the reason sila ka na doon di pa klaro sa ila at way man sang blatter, no? Way man sang may nagreklamo dito. Amo na ang information yung nabaton niya nga may ara sang doon di pag-insidihan na both teams bumutsam kag gin-untat, no? Ang hampang sa sining nasambit sila karon nga basketball game. Ariblas si Police Captain Jemel Cuesta ang hepe sang police station number 2. Hindi pwede nga hindi magresponde nga aton mga kapulisan kung may nangayo sang bulig kag assistance. So therefore ang naton, ang mga patrol naton ara lang da sa ara lang sa gilid sang plaza naton, ara lang da sa gilibot-libot. Anytime nga kung mangayo sila sang assistance, pwede gid ka responde dayon ng aton nga mga pulis. Kay pagkabalukot sang incident kahapon, may daw hindi ka lang kuno pagkaintindihan na dito. Kay dapat ang organizer kabalogid sila sang dapat lahimuon dira kung before sila maghampang ang mga amugali sila, dapat well coordinated sila diri sa amon. Wala gani kami gali kabalo nga may mga hampang sila dira sa plaza ginahimo. Bala sina. So dapat sa sunod kung may mga amusina sila nga mga pagabuhaton nga mga aktibidades, informa nila ang aton diri nga istasyon kung need din nila nga mangayo sang assistance o mga security dira. Pwede gid naton patambayan dira sang patrol kay hindi lang man sila ang aton nga
Bantayan. Ano tawag? Mga cater, madamo ato gina-cater nga mga nga mga balantayan para sa kataway kalinungan sa aton nga diri sa lapas. Usually mga tournament, mostly mga event kani mga basket bilang hepe man siguro kung di man kang lugar ligad mga experience mo, ano ba nag-coordinate ginang iban sir sa inyo da? Sa pagkabalo ko, yes, of course, ninyo ang iba nag-coordinate tayo kung hindi malikawan ang mga kinagamo. Kaya siyempre, na niya mo, hindi ta naman mapaktan kay kus ang sang tao ang silakbo sa ilang mga balatsagon kag pusoon dahil siyempre gusto ga amar gid silang magdawg mo kay ako gisa hindi mo maiwasan nga may mga kunti nga mga diferensya nagalala wala sang mga proper coordination na mula ako nga mahambala. Sa natabo ni sa imo na kuha ng information, anong nagpa-trigger nga do naggamo sa do nagalaw nga ampang? Wala lang gid ako sang idea pero according sa tao ko actually Bobo Jomar? Si Police Captain Cuesta Jefe sang Police Station, number 2 Bumbucham. Anyway, basi mo sayan pa man niya. Pero kabay pa nga muna. Mangin competitive lang, hindi man malikawan nga pisikal lang ang panganay. Kaya basketball niya mo. Kung gusto mo nga wais ang pisikal nga hampang, Jackstone ni mo ang pangon. Pero hindi ta na yung pagpalabuton kung tani man sa punto nga may madisgrasya pa nga player bala kung may mga nagakaigo siniya nga mga calls dira or pag pa-halt anay sang hampang para nga i-attend ang possible injury minor or major man ina no nga matagan man sining gikigo ing tulupangod ang tagsa sinig ka estado man sang player hindi kay may naglagbong na to sigihon lang niya ang hampang. Bumudyo markag mo na sa sunod coordinate kid sa aton sini kapulisan para nga gilayon aton iyang ma-manage ang crowd kag hindi na magtugas ang dugang sini iyang kinagamo or kung ano pa dirang posibleng tunaan man sang kinagamo. Bumudyo Mar, thank you again. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Hambal sa isa to. Ni matabo kay untat ni abansi ang sinipraper. Daog kami ay no. Kwaon to yun amo pusta. Amo pagid sina banwa. Ang isa sa mga nagapainit. No? Sa sining hampang nga tournament lang kung tani pa hindi ang abilidad sinadiraya. No? Pero kung may pusta na gani, kag dako na nga kwartang ginaistoryahan, kagang impormasyon tatunga sa milyon, lain na karon iya banwa, no? Pati ang iban sini nga pwede maimpluwensyahan daw maimpluwensyahan na bangod sa kadako sang kwarta nga at stake. No? Why man na ginapanugutan sang tournament but ang iban sini nga tao hindi mo man papunggan kung manahor sila kag magpusta sila. Ti mga players ting iban sini may ideya man, no? Ti amo na nga nagahinga mo man sila. Oh, pero tiyan mo na, sa aton sini mga kabumbo, ara ang competitiveness, ang promotion sang sports, pero ang general well-being man sa nga mga players aton sinatagan sa nga kigo nga tulupangod. No, kung ako maglantaw, dito ginto sa natabo sini iya nga may natumba nga duha ka players, ang isa naglagbong iya sini nga ulo, dito ginto nag-alsa ang emosyon sang coach sang Mandurriao. Bangod gati daw sa waay lang niya sa minatabo sa 3 ka mga referee. Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, lapaw nakikita sa latin sa aton sini nga pagpangalagan iban sini mabalita kag informasyon tugyan aton sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Isimamot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!
manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibato. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and BA Communication programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine sa Biyernes ng edisyon sa palatutunan kahapon lamang program from signal number 2 to signal number 1 and then tropical depression na lang si Basyang. Sa gihapon ang aton gid no nga pag-remind sa aton tanan nga mga pamuluyo. Let us all be safe. This is Tita Regine sa sininga hapon. Mag-enjoy kita sa mga istorya nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. And how about you? Ang mga gina-request ko nga mga love stories ninyo, di na? Kumusta na? Dapat by Monday nag-enjoy na kita ha sa mga love stories nga ginapadala ninyo diri sa kahapon lamang program through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ginasulat and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program BYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung may balaklon ka mo diri sa syudad, pwede nyo man nga mabitbit ang inyong mga letters and then personally nga i-hand in diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, kay may mabaton gid sina sa inyong mga letters. Alright, ginapasalamatan ko gid si Neni sa 4th District sa iya nga pag-reply sa ato nga email. So ready man siya buwasa. Maga-video call kita sa iya. Si Neni ang ato nga winner. Pag-interview naton tomorrow. And syempre, buwas Saturday, bantay gid ang mga letter senders naton whose letters we were able to read ini nga semana because isa na naman sa inyo ang mga pamalakpak kay kamuna ang next nga winner. So, updanay kita sa sininga hapon. This is Tita Regine once again, and here's Jose LG Fuentes para sa atong ambahanon, LDR. Welcome sa KLP. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog ako sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gyud ang tuhod sa imong bahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy
LDR, long distance relationship, Jose LG Fuentes. And today, may mga na-pick up ako ng mga words ng mga Cebuano nga doon naintindihan ko na diri sa hiligay no naton. Ang lakaw gali is lagaw. Doon di man maglilayo, ano? Ang lisod is budlay. Thank you, Jose LG Fuentes. And thank you sa song LDR. Alas 2:22 sa ating nga oras. Diri kita na sa ating first story for this afternoon. Gina-share diri sa aton ni Omeng sang Bulilao, Dumangas, Iloilo. Dear Tita Regine. May istorya naman daad ako liwat na hanungod sa mag-iloy kag bata nga hisaon kag ang nanay nga nagapangapin. Hasta nga nag-away sila sang nanay sang bata nga mahisa kag sang nanay sang bata nga ginahisaan. Dako nga gamo ang natabo, Tita Regine. Pero ipaagi ko lang sa binalaybay kag pwede ni basahon sa imo palatuntunan. Ikaw na lang ang bahala dira. Ari lang kami diri nga nagapamati. So ari na ang binalaybay. So mag-alas 2 gid sadto sang hapon. Sa idalong balay day kalay. Kabataan nagtililipon. Ang ila tuyo mahimo balay-balay kag kung matak-an sila mahampang tubiganay. Pagkahuman gid sang ila balay-balay nga ang atop kag dingding puro gid ramay. Nagpili sila nanay kag tatay, subong man toto, neni kag inday. Sanglit si Ninette ang labing gamhanan, siya ang naging rayna. Sang ila nga puloy-an. Sanglit si Botbot ang dako-dako, siya ang napilitan, tatay nga mabuot. Masadya gid sadto, hampang sang tanan-tanan nga kabataan. Sang hinali lang, si Boboy umulhot. Kag didto sa balay-balay, sumuhot, tiniklod ang pobre nga balay, narusdak sa duta, katulad sang bangkay. Dayon dalasaon, ang pobre nga Ninette, dinuhulan inumol sa agtang umistraight. Dayon dalagan, sang tunto nga Boboy, sa idalom sang lumboy, magapa nga kahoy. Duha ka kamot, dayon korsimano, kuno ambi, wala lang makahibalo. Pagkabati ni Kalay, tsabaw ni Ninette, dagandan sa hagdan, daladayon singgit, urasan mo lang nga buboy-baboy ka, kaglukniton ko ang duha mo kapaa. Gin-ano mo si Ninette? Daladayon paknit. Pagkabati ni Isabel, singgita ni Kalay, hinugot patadyong, panaog sa balay. Hoy, hoy, hoy! Hindi mo pagsakit-sakiton ang bata ko, kay wala man inaaga pangayo, palanyagahon sa inyo. Kag didto nagsugod, masadya nga judo sa idalom sang dumboy, malapad nga entablado, kag tanay, kusnitay, tubtob, nag-ubahay, ang ginsaksihan sang naggalalabay. Gani mga Iloy, tugon ko sa inyo, hindi gid mag-intra, away-away sa mga anak ninyo. Ang natabo kay Isabel kag Kalay, bangod sa ilang mga anak, sila nagdumugay. Ang ila kahalimbawa, daw saling kag kurit, ulo nila napakit, sang tuman nga lupad, nagsukdol sa langit. Bow. Salamat kid sa imong pagbasa, Tita Regine. Kabay nga ining istorya, makahatag man leksyon sa mga Iloy nga tagpalamati. Kag maayong hapon sa tanan ang tagpadala. Si Omeng sang Bulilao, Dumangas, Iloilo. Kag Tita Regine, ginpasulat ko lang ini sa apo ko kay 80 anyos or 81 anyos na ako subong. Pero sa huna-huna ako pa Japon nagapabilin, ining natabo parte sang kahapon.
Aba uming, kasagad gali sa imo, magbinalaybay, kag kanami isang imo nga rhyming. Kag nag-gets gid namon ang buot mo silingon sa imo binalaybay. Ang imo istorya nga ginpaagi sa binalaybay. Well, kung ako lang ang patugdaon, no, ang inang mga gamo sa mga kabataan, pang bata-bata lang na yan, no? Kaya hindi dapat nga ginasudlan sa mga tigulang o kung sa mga adults, kay paano gani mag-away ang mga kabataan. Subong nga minuto, away sila todo. Next minutes ay lipat sila, nga kontrahanay nagali sila, nag-amiguhay naman sila, kag parang walang nangyari. Pero kung sudlan sa mga dalagko, mga ginikanan, o kung sino pa da, no, nga mga paryente, te ang mga adults siya dugay kag masetol, pero ang gintunaan sa ilang pag-away dugay na yang nagbalikay ang ilang mahamot nga pagtamdanay. O rhyme man kita. Thank you so much kid sa imong ginpadala diri Oming sa Bulilaw Dumangas kag nami gid ni, no, nga reminder sa aton dira nga mga adults bailanda sa waya lang ang mga nakita ninyo, no, nga hindi manami sa mga kabataan pero hindi nga patulan ninyo ang isa kag isa kay ti hindi ninyo naluyagan ang ginhimo sang isa. Sawayon lang ang mga kabataan. Salamat gid, 2:29 ang aton nga oras, 1 letter down and more to go sa sininga hapon sa Biyernes. Magapanubalik ang KLP, kaupod si Tita Regine pagkatapos sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig-lik. Second letter na kita and pang Friday edition ini. I know, may idea na ka mo. Siyempre, this is from the crying mother of the Sugarland of Iloilo. Dearest, Inday Regine. Always believe that you can, and you're halfway there. Because every day is a new beginning, new hope, and fruitful horizon. In the red, ari duman si crying mother of the Sugarland of Iloilo, nagapanamyaw duman sa tanan mga tagpalamati, letter senders, viewers, kag sa imo man inday, sa imo pamilya, kag sa Bombo Radio. Man, ya kahapon lamang program ni Inday Regine, hindi ko malaktawan pamati. Hay, bisan tuya takon sa katikises, may alternatibo gyapon takan para mabatian niya programa na. Pati amo lang daa o garing, hay nagaugtas kada ya akon hinablos. Nga dya ka na ako naga-estar. Hay ginapa-download ko kana ya programa ka kay LP, kag ipabutang sa folder para tingob ya akon files. Hehehe. Ti amo daa nga may aratakan collection ka blazer. The blazer ni Inday Regine. Sari-sari design, color. Kapin po kon Friday, samtang ginabasa ang akong nga sulat. Dason,
Sagad ko daa sulit-sulit ka pamati, nalingaw takon mamati, kaakon mga kasaysayan, nga nagapapukaw kaakon kahapon lamang. Inday sugdan ko duman, ya akon iga-share do karon sa hashtag usa nga bulawan, pananawan ng bala, okon may kamatuuran. Ya akon lolo, tumandok gid ka amon baryo, sa diin nahamtang ya bantog nga bukid. Diya nga bukid, napalibutan ka 3 ka barangays nga nasakupan ka the Sugarlandia of Iloilo. Kag natuon kami sa 4th Congressional District of Iloilo. Nagaisahan nun diya nga bukid, medyo mataas. Pagbugtaw mo kun aga, amo diya nga bukid, ya makita mo sa bintana. Malinong, puno ka kakahuyan, na narisari nga kapispisan ya nagalupad-lupad sa kakahuyan. May magagmay nga mga sapa nga nagahalin sa pinakaibabaw nga portion kag nagadulhog sa katamnan sa naubos nga lugar. Kag amudaa nga mga sapa ya nagasupply ka tubig para makasurvive ya pananom kuntig irinit. Suno sa istorya ni tatay, magagmay pasanda, ara doon tana si lolo nagakaingin sa naubos nga bahin ka bukid nga dya. Ginadulungan lang tana ni lola kaana igma, kay bilog adlaw ya ana kaingin para panggasan ka mais kag paray. Ang mga paray nga Bisaya karang una inday, mahamot kag malumukan-on. Malido, kamato, kutsyam, amudaa ya mga ngaran ka paray nga Bisaya sa bukid inday region. Amudaa ya anda ginabulan kapag kaon sa tinuig nga pagpangabuhi, pangaingin gid lang. Hay wala pa sadto titramnan sa patag nga portion. Si lolo magluwas sa pangaingin, mapisan man tana mananom kasaging, balinghoy, kamote sa kilid sa ana nga kaingin. Amudaa nga haro sa bilog nga tuig sa bukid lang gid sanda nagaobra. Kag tama pagid kalaka ya pamalay. Ya mga kabataan nga katubo-tubo ni tatay, iririmaw sanda obra sa bukid. Imaw man kaanda ginikanan. Gani si tatay, waay makaeskwela bisan grade 1 lang in Reg. Nawili lang sanda kapangaingin sa bukid. Kag isa pa, waay ti eskwelahan sa anda baryo. Bisan kuno sa makatupad nga baryo, waay pati eskwelahan. Tuya gid ti mo maadto sa Pasig. Ti 15 kilometros daaya karayon sa anda lugar. Inday Regine, isa ka bes, nasiruman si lolo sa bukid. May ara ta na kamalig nga ginapahuwayan kun udto, rapit man lang sa anda kaingin. Medyo madulumdon. Gulpi lang, nagsampot sa anak kamalig, ya usa nga nagabadlak. Tama kasilaw ya ana kulor, nga daw bulawan gid ya ana badlak. Hambal ni lolo, abaw, pinasahi nga klase ka usa, nagabadlak sa kasilaw. May mga usaman nga masalapuan sa day lolo sa bukid, pero puti ya kolor. Natingala lagi ko no si lolo sa tong nakita na. Man inday Reg, si lolo kuno sadto, isa ka manubulong o kon merko. Nagapang luya, nagapang hilot, banyos, luya, banyos kalawag. Ang kuno ni lolo, sa paron na daa, dakop atong usa, hay kun madakop na kuno, mahimo ato nga bulawan. Pero samtang matindog ta na agod dakpon, daw aso lang nga nadura sa pananawan na atong usa. Ara lang gid kuno nagatindog, mga 3 kadupa ya antad ni lolo sa usa. Pagkaaga, ginpangita nanda atong usa, duro dun sanda nagtaka sa bukid. Hayman, may isa pagid ka mas malam pa kay lolo nga nagasugid man, nga hoo, may usagid nga bulawan sa bukid. Ako mismo yan nakakita isa ka sirom, dyan sa babaw kasapa, nagainom. Amuda inday Reg, nga istorya ni lolo kay tatay, sang bata pa si tatay. Sa pihak nga bahin, naghamtong si tatay, nga pangaingin gihapon niya anda obra sa bukid. Napatay si lolo, nga 15 anyos pa lang si Tatay Santo.
Nagamat-amat sanda pundar kataramnan sa ubos ka bukid. Ya mga matapa niya portion, ginhimo at taramnan kag sabugan ka paray. Ngaya tubig sa sapa, amuya source patubig. Sang tuig 1964, natawo don ako nga si tatay, ara sa gihapon nagaobra sa lupa, may taramnan nga ginpundar, kagway don sanda nagakaingin sa bukid, kay man ginadumilian don ka aton gobyerno. Gintubuan ako kabuot, nga dya gihapon kami nag-estar sa amon baryo. Nagabot ya dekada 70 hasta 80, pangumagid lang ya pangabuhian katawo. Way pati kampo katubo. Kun bulan sang Marso-Abril, tingadlaw, pagwaay ti pananom ya tawo, hay man tag-irinit, naganinit man ya ilig katubig sa sapa. Natukiban ka mga tawo, ya pamulawan in the region. Man, may mga negosyante sadto nga nagsulod sa baryo, nagapamakal sanda, guba nga alahas, aritos, singsing, basta puro nga bulawan. May grupo nga nakatukib sa pagkutkot sa sapa para banlason kag paningon para makita ya tinipik nga bulawan. Sige kutkot sa kilid ka mga sapa. Hasta doon nga nagduro doon nga nagakutkot para makakita ka bulawan. Kag may nagabakal man nga negosyante sadto. Pero per gramo ya anda baklanay indirect. Sa sige-sige nga kutkot katawo, nagaduro man ya anda mabuol nga bulawan. May ara gani bes nga daw munggo kadako ya makita nanda. Iban daw mga binlod pay sigon nga duro, ti masupot man kung igramo don. Indirect, daw lunsay dun buho, yakilid ka sapa, sahada nga kutkot ka mga pamuluyo. Bata malam, nagakutkot para makakita ka bulawan. Nagapasuma sanda, tag 1,000 man sa isa kasimana. Sa isa kasimana nanda nga pamulawan, tag 1,000 pesos. Te, iya 1,000 sadto, big amount dun daa in the range. May ara gani pamilya nga nakaswerte, nakasalapo, daw holen kahanggad. Kag amo ato, yagin patindog na kaanda balay. Samtang akon gin istorya si tatay, parte sa anang istorya kay lolo, sa bulawan nga usa nga nakita sa bukid sadto. Base ko no, ipot dulang kabulawan nga usa, yan nagkaraanod sa sapa. So basi ko no, matuod gid man nga may bulawan nga usa sa bukid nga ginpanagiyahan ka mga engkanto, espiritu nga hindi makita. Ukon, may bulawan gid man bala nga duna halin sa dyang mataas nga bukid. In the region para mangkutanon nga way ti makasabat. Tungod hasta do karon, may ara pa nagapamulawan kun bulan sang Marso kag Abril sa mga sapa. Tungod medyo hubas ya tubig kun tingadlaw, kag mahapos ya pagkutkot nanda sa kilid ka mga sapa. Inday hasta lang dianay ya akon kahapon lamang parti sa usa nga bulawan, may kamatuoran bala, ukon bukam bibig lang. So inday hasta duman sa masunod nga sulat ni Crying Mother, so God bless sa imo kag sa imo panimalay. Sa gihapon, Crying Mother sa The Sugarlandia of Iloilo. Well, ang Pilipinas is so very rich in natural resources. Who knows, no? Basi may ara gid man dira nga mga until now, di ba? May mga tao pagyapon nga nagapang pamulawan ang term, nagapangita, nagakutkot, may mga bulawan pa sige hapon nga makuha. Although sa iba, no, ginastop na ina kay it's getting dangerous sa mga tao. Kag of course, prone na sa mga landslide kag sa mga pagbaha kay ti ginakutkot mo, ginaguba mo no ang natural nga porma sa aton nga kalikasan. But anyway, ang legend regarding sa Golden Usa, well, who knows? Katang isip o basi may kamatuuran gid man.
But anyway, whatever it is, salamat gid. Nga share mo man ini diri sa amon. Salamat gid sa imo. The Crying Mothers ng The Sugarlandia of Iloilo. Pang Friday edition ang mga kasaysayan. Thank you, Gid. 2:42 ang aton nga oras sa aton nga pagbalik. Another story requested for Friday from Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod, si Tita Regine. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services. Level up your future with USA. Be an Augustinian. The University of San Agustin is now ready for admissions for pre-elementary to junior high school. Visit our USA Sambag campus for senior high school. Visit our main campus on General Luna Street. For college, law, or graduate school, apply online anytime at usa.edu.ph. One choice, endless possibilities. Be an Augustinian. Mag-enroll na sa USA. Viva San Agustin! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Pebrero 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amoy lamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Pebrero 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat nga maghahatag sa inyo sa One Great Musical Show sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag. 2:46 ang ato nga oras kay diri na kita sa sulat ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo. I believe in the saying that be a good memory to someone because someday that's all we'll have left. Memories. Episode 17 nga may tigulo ang pagpakigbahin kag pagbaton. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo Tita Red, sa mga kaupnanan mo dira sa Bombo, sa tanan nga mga maukod nga matagpalamati, kag sa mga mapisan nga mga regular letter senders. Hello sa tanan nga mga regular letter senders ng KLP, ilapinigid kay Lola Amparing, Lolo Dencio, Student Ma'am Ningni, NB, kay Ma'am Mia, Senior Citizen sa First District, Ma'am Belen sa San Enrique,
aka The Crying Mother, kag sa iban pa. By the way, madamo iging salamat kay Ningne sa pag-include niya sa akon sa iyang mga prayers. Nabatian ko gid ang imo mga nga pagbasa sa iyang letter, tita. Kung sa diin, 2 times gid niya ako ang ginmensyonar. Natandog gid ang akon balatyagon, kag nalipay gid ako nga may mga tawo pa nga bisan hindi man nila ako lubos na kilala, kag sa kahanginan lamang nila nabatian ang akon kasaysayan, apang nakabatyag man sila sang kaluoy. Pagulikid kag simpatiya sa akon. Appreciated ko gid ina tanan, Tita Reg. Husto gid siningne nga kung magpangamuyo kita, hindi lamang para sa aton kaugalingon, kundi ilakip man naton ang aton isig katawo sa kung anuman nga pangamuyo ang aton ginapangayo sa aton mahal nga Ginoo para sa ila. Mahimo nga mga muyo kita para sa kaayuhan sing ina ginasuprer nga balatian, mga muyo para sa ila nga sila magbag-o na kag magbiya na sa ila hindi maayo nga mga ginabuhat. Mahimo man nga mga muyo kita para sa kapatawaran sang ila mga sala. Mga muyo nga kuntani matandog man ang ila tagipusoon nga makabatsyag sang pagulikid kag kaluoy sa ila isig kapareho nga nagakinahanglan. Mga muyo para sa ila kalipayan kag kadalagan kag sa iban pa nga mga aspeto. Ako, Tita Reg, nagapati gid ako nga ang prayer amugid ang pinakamapag-on nga weapon. Ilabi na sa mabudlay kag ital-ital nga tinion sang aton nga kabuhi. Kay ako mismo, naagyan ko na nga nag 50-50 sa sulod sang hospital. Ang aton hugot nga pagtuo kag pagsalig sa aton mahal nga Ginoo, amugid ang makaluwas sa aton. Bisan pa nga yara na kita sa bibi sang kamatayon, kag subong man manginyabi, agud nga makasulod kita sa ganahaan sang iya ginharian. Aton gid nga pakatandaan nga tanan kita temporaryo lamang diri sa ibabaw sang kalibutan. Kag kun mapatay kita, wala gid kita sang dalon. Bisan ano, kundi solo lamang ang aton kalag nga magapanglakaton. Wala gid sang bisan isa sa aton ang nakahibalo kung saan uliwat nga magakari ang aton Dios agud sa paghukom sa aton. Gani, mientras nga nagakabuhi pa kita, tinguaan gid naton nga makahimo sang kaayuhan agud nga kun maabot man ang tion nga madula na kita, bisan paano magabilin gid kita sang maayo nga handumanan diri sa ibabaw sang kalibutan kag labaw sa tanan ang aton pagampo, pagtuo kag pagbaton sa aton bugtong nga manunubos tungod amo gid na ang makaluwas sa aton kalag. Nagtatak gid sa akon hunahuna ang ginhambal ni Sister Imay sa akon nga upod namon sa Dios gugma. Ang siling niya sa akon nga bisan hindi man mag-ayo ang aton dutan-on nga lawas, ang importante amo nga nagaayo ang aton kalag. Ito masyado nagigilawig sa akon nga intro pa lang, Tita Reg. Gani sa sining nga punto, suguran ko na sa pagsaysay kung sa diin nakasentro ang ini nga episode sang akon nga istorya. Ang ika-17 nga episode nga may tigulo, ang pagpakigbahin kag pagbaton. Ang ini nga istorya, nakasentro ini sa istorya sang pag-antos, kabakod, kaisog, kag pagpakigbato sang akon pinalangga nga pakaisa sa isa ka makamamatay nga sahi isang balatian, the Big C o kon cancer. May pakaisa ako, Tita Reg, nga babayi. Kamagulangan ini siya sa 8 tanan ka mag-ulutod. May 2 ini siya ka bata, isa ka babayi, kag isa ka lalaki. Ang kamagulangan nga babayi, first year college na sa karon, sa kurso nga education. Samtang ang kamanghura naman nga lalaki, yara na sa grade 11. Magpakaisa kami sini, Tita Regine, bangod nga mag-utod ang akon nga iloy kag ang iya nga amay. Bale, manghod sang akon iloy ang iya amay. Nagtrabaho ini ang akon nga pakaisa bilang isa ka OFW sa pungsod sang Saudi Arabia. 4 ka tuig sini ang iya kontrata, bale humalin sang 2021 tubtub 2025. Sugod sa nagtrabaho ini siya sa luwas sang pungsod, wala gid ini siya nakapauli diri sa Pilipinas, agud nga magbakasyon. Pero sa nagligad nga tuig, last week sang Abril,
Ako nabalitaan nga nakapauli na siya diri sa aton sa Pilipinas, bangod nga nagmasakit ini siya. Pero ang iya kontrata sa bulan sang Disyembre pa kuntani matapos. Natukiban nga mayara ini siya sang stage 2 nga cervical cancer. Samtang nagaligad ang mga binulan, mas nga nagalala pagid ang iya kahimtangan, kag kadasig na gid sang iya pagniwang. Kadasig man ang pag-evolve sang iya nga cancer, kaysa nagligad nga bulan sang Enero, nangin stage 4 na ini, nga wala pa gani matuigan, kag naglapta na gid ang virus sa sulod sang iya lawas. Kag apektado na ang iba niya nga mga internal organs. May mga bukol man ini siya sa matris, pero hindi man abi pwede nga operahan. Naluoy gid ako sa akon pakaisa, bangod nga gwa sulod ini siya sa hospital. Pati sa pribado nga hospital, gintestingan man gani nila nga magpa-therapy. Kadamo naman sang dugo ang gintughong sa iya, bangod nga nag-bleeding ini siya. Sa January 1, nakabisita kami sa iya, kay sa piyak laman nga baryo sini ang ila nga mother house. Kay gindala ini siya pauli, pero sa city gid ini siya nag-estar. Kay may balay sila didto sa isa ka baryo sa distrito sang Molo. Ato pa ko na gani nagadayon sa ila sang 2022 kag 2023 kung maalang-alangan kami sang time nga nagapa-check up kag nagapa-laboratory pa ako sa isa ka pribado nga hospital dira sa syudad. Sa pagbisita namon sa iya sang New Year, tama na gid kaniwang kag kaluya na gid sa iya. Pero bisan paano, makalakat pa man ini siya kung magkadto sa CR, pero inalang galing nga kinahanglan gid siya nga pabangunon. Damo kami nagbisita sa iya sang New Year. Upod ko man si nanay, ang 4 ko kautod, kaya ang 3 ko ka mga hinablos. Sa January 23, liwat naman ako nga nagbisita sa iya, kay ginupdan ko ang 2 ko kautod nga babayi nga wala pa nakabisita sa amon pakaisa. Kay may mga pangabuhi naman abi ini sila Tita Reg, kag malayo sa amon ang ilang balay. Gani nga wala sila nakaupod sa amon, sa una namon nga pagbisita sa amon pakaisa sang bagong tuig. Sa February 1, nagpamanduryaw ako agud nga magbakal sa akon nga colostomy sa sagwa sang hospital, kag sang time nga to, na-admit sa hospital ining akon pakaisa. Gani, gin-chat ko ang akon pakaisa nga ila ka manghuran, kay siya abi ang nagabantay didto, upod sila sang anak nga babayi sang sining akon pakaisa nga cancer patient. Gani, ginulayhon ko na lang dayon bisita sa iya. Nagsulod ako sa hospital, agud na kumustahon ang iya nga kahimtangan. Sa ika-3 ko nga pagbisita sa iya, nakita ko nga ginabudlayan na gid siya sa iya kahimtangan. Kag daw naabot ko, nga daw hindi na maglawig, kagkuhaon na siya sa amon sa mahal nga Ginoo. My best nga nagakuriit ini siya sa kasakit, kag daw haruso na siya nga makahambal kag makamuklat sang iya mga mata. Sang time nga to, do hindi gid ako makabatas nga magtulok sa akon pakaisa, nga to managid ang pag-antos kag ginabudlayan na gid sa iya kahimtangan. Dugay man ang istorya ko sa iya manghod, sang nagmuklat siya, kag sang pagkakita niya sa akon, amo ato ang best nga nagdakko ang iya mga mata. Siling niya sa akon, Kas. Makaligad ang pila ka minuto, ginpalapitan ko siya, kag ginuyatan ang iya nga kamot. Bisan nga wala na siya nagamuklat, apang akon siya ang ginaistorya, kay nakahibalo ako, nga mabatian pa niya ako. Ang hambal ko sa iya, nga bisan ano ang matabo, itugyan niya sa mahal nga Ginoo ang tanan. Hindi siya mag-overthink sa iya mga kabataan, kag batunon ang realidad, kung ano man ang iya nga madangtan. Bisan hindi mo man maisa-isa ang mga tawo, nga nahimuan mo sang sala nga magpalapit ka sa ila, kag magpangayo sang patawad, pero bisan sa aton mahal nga Ginoo ka na lang, magpangayo sang kapatawaran. Kay bisan diin kita mabatian gid niya ang aton pangamuyo, kag siya gid ang nakahibalo, kung ano ang yara sa sulod sang aton huna-huna kag tagipusoon. Ipreparar ang imo kaugalingon, Kas. Kay bisan ano oras, wala kita nakahibalo,
kung saan niya kita bawion. Sa mga tinion nga to, ginapunggan ko lang gid tita, nga hindi magtulo ang akon mga luha, apang naglumaw-lumaw gid ang akon mga mata. Kag bisan nga nagapiyong siya, samtang nga ginasugilanon ko siya, pero nagatango lang siya sa akon. Ang iban ko nga ginpamangkot sa iya, nasabat pa man niya, bisan pa nga ginabudlayan na gid siya. Nakita ko ang luha sa iya mata, pero wala ako nakahibalo kung anong nagadalagan sa iya paminsaron sang mga tinion nga ato. Well, I guess, dili lang anay kutob kita, Mr. Survivor. I will be finishing your story either tomorrow kung may time pa kita after sa pag-interview ko sa ating winner, or most probably sa Lunes ko na lang tapuson ang pagbasa sa inyong mo diri nga sulat. May mga pila pa ka pages nga nabilin diri. For the meantime, subaybayan nyo lang ha mga kabombo ang ini nga istorya diri sa aton. What happened sa iyang cousin nga isa ka cancer patient. Hibalo nato nina sa pagtapos naton sa istorya ni Mr. Survivor either tomorrow or on Monday. For the meantime, sa liwat ang akong gentle reminder sa inyo tanan sa mga istorya nga liyag nyo mga ipalabot diri sa kahapon lamang program, preferably mga love stories ang aton naman nga ginapangita, mag-enjoy kita kay February, Love Month bala. So, ma-enjoy kita ha sa mga love stories ninyo dira. I'm sure may ara nga happy ending, may ara man nga masubo, may ara man nga comedy. So, anything. Aluig na niyo i-share. Pwede ka email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan kag you just send sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So tomorrow, we'll do the interview with Neni sa 4th District. For the meantime, sunod naman ang mga paborito ninyong mga dramas every afternoon after sa KLP. Siyempre, si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. I'll be back again tomorrow. Sa gihapon ninyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.